sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect Priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang man katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 42 minutos na nakaligad sa oras nga. Okay. Sige, dahil lang Bombo Mike. Sariwat. Sa ang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, Bombo Mike dahil lang. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang subong adlaw naman kita iya mga kabinansang Domingo, pet sa 9 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022, kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Surilia. Pet sa 9 kita sa bulan sa Oktubre, kasyaman nga adlaw sa pagpatigayon naton sa Mascara Festival, and para sa aton iya nga Bombo Radio Christmas Countdown, 77 naman iya, no? Sa aton nga mga kabombo Mike, 77 days to go before Christmas. Sa aton nga mga tagpalamatikag sa aton iya nga mga
kauturan. Sa liwat, maging kaupod nato ang ato niyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada sa subong iyang hapon diri sa ato niyang palatuntunan. Okay? Sige, no? So, subong iyang hapon, mayara man kita nga bisita diri sa ato niyang pagpangalagad. Gusto nga maluyag nga mangayo sang legal advice sa ato niyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. So, mga kauturan naton dira ko yung mga legal concerns kamo, problema legal, gusto nyo idango, pangayuan niya sang pagpatag, feel free nga magpalabot diri sa aton nga palatuntunan. Pwede ka mo ka mensahe sa aton diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex, or pwede gid no makasend ka mo diri sa mga comment ka mo sa comment section naton diri sa Bombo Radyo Bacolod no sa aton nga sa aton nga Facebook page, or private message ka mo sa amon no. Feel free gid ha sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo yari na sa piyak nga linya ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada. Attorney, maayong hapon. Yes, Bomboan. Mayong hapon sa imo kag sa aton matag palamati sa Bombo Radio 11 nagid. Ini ang imong palatuntunan nga Duralex Sedlex. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniada, anda na mag-alagad sa inyo, Bomboan. Yes, Attorney. No? Attorney, actually, mayari kita diri sa nga bisita diri sa aton iyang palatuntunan sa subong iyang hapon. Mayara siya sang gusto nga pangayuan sang legal advice. Yari siya sa pihak nga linya. I-welcome naton si Ma'am Ann Latuza. Mama, ayong hapon. Welcome diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex. Upod mo subong si Bombo Ann kag Attorney Marvin Taniada. Hello, good afternoon. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Good afternoon. Maayong hapon sa liwat, no? Ang imong liga, ang concern mo subong, ma'am, initially, amuning problema nga wala ka na bayran sa supposedly transaksyon nyo nga sa pagbaligya sang bugas, ma'am? Correct? Yes, ma'am. Okay, sige. So, anong natabo, ma'am, para mapangayuan tas ang legal advice kay Attorney Taniada? Amo ni mamo, kay first no namon nga transaction is December 2021. Nag-order sila 10 sacks of rice. Tapos din-deliver ko na sa ilang balay dito sa Riverwalk. Okay. Tapos pagka after na, nang ginbayaran ko to nila, kay ginpanghatag to nila ang rice kuno sa mga gipamuntos-putos sa ginpanghatag. Okay. Tapos next nga transaction is kami mga naka-order naman sila ng 5. At ginabayaran ko nila. Then this September, first week of September, nag-order sila 60 sacks of rice. Okay. Ginabayaran ko nila within 8 days. Within 8 days na bayaran, fully paid nila. Next naman, nag-fully paid sila. Next is September 20. Nag-order naman sila 60 sacks of rice, which is gin-deliver ko na sa dari sa Carmela Executive. Sa Carmela Executive. Ang agreement namon is within 7 days, ibayaran nila, payable every day. Amo na hambal ni ang amo nila. So, amo nila, ambal nila within 7 days. Mabayaran. Mabayaran. Okay. So, until now, 19 days, wala Japon sila nag-send bayad. Okay. Actually, nagpangayo ko deposit sang amo to nga time, sang September 20. Aba ko, ma'am, gain nyo lang ko, wala down. Hambal na sang nag-order sa akon, ma-mention ko ni ma'am. Oh, sige ma'am, go ahead. Ambal ni ma'am may gut field. Nang sa gabi i-send just through GCash ang down. Okay. Sa gabi wala yagi ko yan na sendan GCash. Ambal tomorrow na lang ko no. So tomorrow wala naman. Nagpakatluoy ko sa iya. Bako ma'am, nang gaig nyo ko subong ma'am down payment kay galain na pamatsyag ko kinanglan ko mabakal sa medicine kag sa laboratory. Bako siya kay galain na gid akong pamatsyag. Sang amo lang to, after 3 days, ginsendan niya ko GCash, 5,000 lang. Nag-expect ko ma'am ko sa iya, ma'am, abi ko ma'am ng everyday bala, isendan niya ko ng payment. Wala gid. Hasta nga, naglabot na 7 days, nagambal, na before 6 days pa lang, nag-inform ko sa iya, ma'am, buwas na aton nga, ma'am, ng deadline. Oo, 7 days na, pika 7 days na buwas. Magambal sa sakon nga
nag-okay to siya. Pagka wala gid saya nag-message sa akon nga muna nga mabayad siya. Okay. Nakambayad lang sa akon, hala nalipat siya kuno kay nagsala i-account kay abi niya ng tomorrow pa sa 28. Tomorrow pa ang ika 7 days niya. Kaya bala ko siya, hindi ma'am, September 20, tato ma'am nag-release ang rice, 2:30 p.m. Ang bata siya, in-inform ko siya. Amo to ma'am, tapos that time, pagka 28 naman, sige, abalya, tomorrow na lang ma-meet up ta, 5 to 6 p.m. Dahil ba color, tawagan pa by 5 p.m. So wala gyapon in short. Ginahulat ko, wala gyapon. Until now? Until now, wala sige. gyapon. Damo mga alibay. Sige. Pila ka sako gani, ma'am? 60 sak. Pila lang nahatag? 7,000. Okay, sige. Magkulang pa 119,000. Sige. Dako, no? Attorney Tanyada? Yes, bumbuan, mamangkot lang ko. Maghatag ato pag-deliver nimo sang 60 ka sako nga bugas. Yes, attorney. May delivery receipt ka? Bali may ano nga dokumento ang ginpirmahan niya nga nabaton niya tong 60 ka sako nga bugas. May ginsulat ko, attorney, nga amo ng agreement nga gali ang receipt of attorney helper niya. Nang maginsulat ko to nga amo ng agreement, names ang iya helper, tapos mag-send man sila sa akon nga ID. Then, pinapirmahan ko sa iya nga mo na-receive niya ang 60 sacks of rice, kag payable within 7 days, kag ang worth sang rice. Amo na ang ginpapirmahan ko sa iya nga helper. Kag mag-send siyang ID sa akon, ang iyang helper. Okay, so kumpirmado niya na ang muan mo na sa siyang demand letter. May mo kasang demand letter, bisan handler written lang, nga nagasiling ang imo nga balanse nga 118 mil, or your balance of 118,000, you have to pay it within 10 days from today. Okay. So ipabaton mo na sa iya ang amo nga sulat mo, para nga may basihan ka na, mag-file siya ang kaso kung hindi siya magbayad. Kaya naman, may ginpermahan naman siya, kag wala yan na gintuman. So, mo na lang mo ang pag-file sang magpadala ka sulat sa iya nga tawag na to na demand letter. Address sa iya, kag ginasinganan nimo nga ang balansi niya nga 118 mil, imo nga nakakinanglanon kag dapat sagid bayaran sa sulod sang ulo kadlaw, nagiging baton or bisan nga tatlon lang kadlaw. 3 days. Alin sa iya nga pagbaton sa amo nga sulat. Pero kinahanglan nga ipa-receive mo siya nga amo nga sulat. Kung hindi siya mag-receive, pwede man na nimo ma-mail via registered postal mail. Registered postal mail. Sino ang nagpirma sa amo nga 60 kasako? Ang helper niya, attorney, amo nagpirma. Ang? Kaya siya ang nag-receive to that time. Ang helper. Iya nga? Helper, attorney. Helper niya, Iya nga kabulig. Oo, kabulig, attorney. Okay. So, wala siya pirma. Wala siya pirma, attorney. Ang boss ng may-ara ko sa iya. So, pero may agreement ka mo. Ang agreement nyo, siya gid yan nagpirma. Ang helper lang yun, ang kabulig ang nagpirma. Ay, hindi mo na pwedeng i-demanda mo siya kay helper man niyang niya nagpirma. Wala ka nag-insister nga siya gid ang mapirma. Wala siya ang napirma. Kay ang ako nara sa convo, attorney, nga amo na. Nga Kay nagasalig ka siya. Nagsalig ko, attorney, kay abi ko man Kapila na. Oo. Kapila na mo. Gasalig ka siya. Oo, kay abik attorney be nang that time to be do ka mayo man lang attention nila, tapos amo na doktor ko ni iya husband. Kabalo ko nga nagsugot ikaw nga ang iya lang kabulig ang magbaton magpirma sa mga agreement.
Oo, amo to attorney, amo na magani ang sala ko attorney kay amo na nang nagsaligid ko bala kay syempre nagbayad man sila sa akon. Nag ano man ko nga amo lang nagsalig man ko. Amo na Okay ang lang, sala. okay lang. Tagapamangkot ka kung ano ang imo kinamatarong sa pagkolekta sa ng 118,000. Amo na nga nagapamangkot man ko kung ano nga dokumento ang imo ginpapirmahan sa ila. Kung wala sila sa pinirmahan, paano na makasukot sila kaya wala man sila ginpirmahan? Si Mary Ann sa Ang sangalan sa GCash, kundi may sender gina sa GCash, hindi ba? kita. Oo, mera attorney. Ngalan ang sa GCash. Ngalan o yes ang helper niya? Sa nanta makini attorney nang ano natukiban ko ni attorney nga damo na sila galigin pang tunto. Lain-lain ngalan ila ginagamit. So sa GCash, ma'am, kay sinungalan? Sa nanta makinli ma'am pero ginagamit ano na tawag Siya na si Samantha, hindi. hindi ma'am ginagamit lang na nila ma'am ang name. Ganyan ka. Mamangkot lang ko, ma'am. Nakita mo ni siya personal, wala? Oo, nakita ko siya attorney kay one time naka-transact kami nga ara man siya bali sa Rob na is sa may Sino may ginpirmahan siya nga dokumento sa imo lagid? wala gid attorney. Helper lang. Okay lang gid. So, amo lang mabudlayan kita kung paano tana kay kung maghimo kita, magdemanda kita, ang ato na madimandang iya nga kabulig. Ang Hindi siya. Pero ang pangalan, ma'am, nga ginpermahan sang helper, pangalan niya, tapos ginbayan or ginfor or something by sang helper on his behalf or her behalf? Ang iya gid sang helper ginbutang ko ma Mary Ann sa itkid. Ang iya gid sang helper. Si Mary Ann, si helper na. Oo, si Sino helper. gid ang nagutang sa imo? Si May Gatfield. Oh, okay. Sige. So si Mary Ann gid Paano Mary Ann, makilala ngayon na ang nag-order si mo kinautang si mo amo ginang iya matuntod nga ngalan? Oo. Ano ko na nagkadto ko to sa Riverwalk. Namangkot ko dito ko man na ano ang tudto jagid nga pangalan dito ko nabalaan sa Riverwalk. Kasi syempre may ara sila ng name pala. Ang nabalaan ko to gali dito ko man na-discoveryhan hambal na ni Megafield ila na ako no property ang Riverwalk dito ko man na-discoveryhan nga renter lang to sila gali. So may ara to sila name kag may mga agreement man tong nga dito Okay. may mga IDs man to sila. Attorney, ano ning pwede ni mamahimo? Si helper lang gid ning pwede niya mapadalaan Ang helper lang yung makusar. Oo, helper. So, Sa attorney, may ara kami screenshot na convos kag may voice record ko di sa ila. apisar, Kay sinungalan? may conversation sila sang amotong tang iya, attorney, ang nagtransaction. Conversation, bla attorney, sa kwan, sa messenger, ma'am? Nang phone kag Phone? na-record kong audio call na. Okay. Text message, attorney. Pero yung conversation ang account sang amo nga messenger kay sino na totoo dyan ang ngalan o kung mo nang piki yung ngalan? Text message, attorney. Attorney Text, number lang. phone number. Phone number. Tapos may record Okay. ng audio So call. ang imo mo makadto ka sa NBI. Sige. Mangayo ka sa bulig sang National Bureau of Investigation. Kung taga Bacolod ka, Aridis Bacolod, Dira ka makadto ka kung anong mabulig sa NBIC mo nga imo sa imo nga problema ginbudol-budol ikaw. Pero luwas sina attorney atong helper amo to pwede ni ma'am padalaan sang demand letter. Yes, amo lang to ang iya pwede maaksyonan. Pwede man Kaya nga niya. amo to ang nagpirma sa tanan sang dokumento sa agreement kag sa mga delivery sa Bomboan. Okay. Grabe gali ni. Pero attorney, pwede ko naka-example, di ka pangayo man sa Bombo Radio ng post for awareness wala attorney para wala na sila may matunto pa nga iban. Do ka pa-aware nga amo ni. Attorney, kakaluoy man sang iban, balang matunto pagid nila. Kay sa pagkabalo ko, attorney, damo to nagkadto, so nagalinto sila sa Riverwalk, damo to nagkadto, nangit sa ila, lain-lain nga pangalan ginagamit nila. So, for awareness.
pamangkuton mo ang mga bombo kung pwede ka makumudar nga panawagan ka ikaw yung maniwagan, hindi ang bombo manawagan. Sige, attorney. Oo. Inaya ko magsugot ang bumbo nga manawagan ka gamito nila istasyon sa imo nga panawagan sa amo nga sitwasyon nga imo nga nadangtan na. Oo. Pero ang bumbo daw hindi ina mabudlay sila na nga sila mismo manawagan tungod kay wala man na siya sing factual kag legal basis. Inaya suno lang sa imo nga aligasyon. Yes, oo. Pwede lang man na, attorney, no? Anyway, ma'am, isend lang sa amon bala ang imo na nga mga proofs, ebidensya, amo na sinuna siya, tapos ang inyong nga transaction kay tan-awo naton dere, no, kung paano tani siya mapanawagan to amo na hambal mong punto bla ma-aware man lang iban basi damo ba siya matuntuhan. Send lang kami, ma'am, through Bombo Jaire. Ma'am, salamat. Okay ka na, ma'am? Okay. Send lang, ma'am, ha, kay Bombo Jaire. Okay, sige. Attorney, thank you, Bombo. Sige, ma'am. Yes. Sige. Okay, you're welcome. Kay kabudlay man natuod, attorney, nga damo pas na matuntuan. Grabe, do ka modus, kaya attorney, wais lagi pakilala, ha? Pwede ka kaya matuntuhan. Ang actually, kula man siyang ginatunto kuno la siya. Kung la siya manugtunto, kuno la siyang may ginatunto. It takes two So, to muna tango. ni nga lead pa sa una, bata pa ko, muna na gapon nga modus operandi sa mga budol-budol. May mga kauturan patagapon nga sige anunsyo mga radyo, sa mga newspaper, sa television. Pero tingala ako, nga damo pagid nagapatunto sa ila kaugalingon sa mga manugtunto bumbuan. Oo. So, anong advice mo ni attorney? Subong. Siya mo na nga ako niya, kung may mga transaksyon nga magamo sina, mamangkot ka mo sa matutunan kadto ka sa NBI. Kung ina korporasyon, kadto ka sa SEC, sa Securities and Exchange Commission, kag mamangkot ikaw kung ina siya nag-exister. Ikaduha, kung ina ang tao nga nag-transaksyon, matutuod gidblay na. Ipa-investigar sa NBI. Investigar na kung hindi ang NBI, kadto ka sa security agency, bla? Yung security agency and detective agency, kay sila na pwede na sila makabulig sa imo. Of course, bayaran mo sila. Sila na ang background investigation sa amo iya nga persona. Kung ina siya, nagapiki siya, kung nagapakuno-kuno lang, kung matutod gina siya nga nagatransaksyon, o kung budol-budol gina ang iya nga operation, sa nga pangabuhi. Bumbuan. Yes, okay. Sige, Attorney Tanyada, thank you so much, Attorney. Yes, Bumbuan, madamo mga salamat. Kagaton-gapon ginagret si Dr. Alimsua, Manuel Insapo sa San Enrique sa Bayas Mayor Incoy. Kag of course man, ang iba nga tagpalamati, si Joseph Pacifico. Madamo nga salamat sa inyo tanan, ang inyong abogado sa Kanginan. Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Salamat gid sa aton nga abogado sa Kanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Wa naman kita yung mga kabinan manabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo. Sa gihapon sa riwat, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
magtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga party. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 14 minutos na nakaligas sa takna sang alas 3 sang hapon. Mayang hapon Western Visayas, bugos nga probinsya sang Negros Occidental, kaga syudad sang Bacolod. Subong nga adlaw, ano nakita sa petsa 9, bulan sang Oktubre, tuig 2022, sa ikaduha nga Domingo sang bulan. Kadasig ka aton nga inadlaw mga kabombo. Kag sa pagdasig sang aton sini nga panahon, no? May mga ara kita ginabatsyag sa aton sini nga mga ikaayong lawas, kag ginabatsyag man, no? Hindi lang man sa ikang lawas kundi sa aton nga mental health dala nada, ang aton sini nga emotional. And then, of course, ang cognitive. So, suwo nga hapon, magatuon naman kita, discover naman kita sang aton sining mga paano, no? Paano nga masolusyonan ang aton mga problema sa ikaayong lawas, no? Paano naton matagaan sang pagtamod ang aton sining kaugalingon nga lawas. Kagti, syempre, ang aton sining programa, sining hapon, sining Domingo, kada Domingo gid, ang Dr. Bombo. Kaupo ninyo inyong alagad, si Bombo Gracelyn Lobaton. So again, may hapon liwat, ari na kita sa ikasyam nga adlaw sang aton sining pag-celebrar sang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Kaya at the same time, lapit na lang ang Pasko, 77 days na lang. Pasko na! Merry Christmas in advance, mga kauturan tada. Kung ano man ang status mo sa kabuhi, hindi agad dyan ma-exempt, no? Sa ginatawag nga Christmas. Tanan kita, mag-celebrar sini. Kag, of course, sini nga Domingo, sa nahambal ko, ato naman istoryahan ang mga about, no? Sa aton sining ay kaayong lawas, kag mga pamangkot nga nagapalibog sa inyong ulo, especially sa mga wala gid dyan nagakadto sa doktor, no? Kay kamahal magpa-check up, kamahal magkadto diri sa syudad sa Bacolod or sa draman sa inyo nga syudad, no, para lang magpa-check up. So from time to time ginatagaan taligwa ang inyo sa ning mga pamangkot, mga ginabatsyag, kag bisan pa paano masabata na kaupod man ang aton sa ning mga bisita, wala iban kundi ang aton nga mga utod nga doctors. So sini nga hapon, bag-o naman ang aton nga topiko, kag makaupod ta dugay-dugay ang aton sini nga bisita. So ang aton sini nga topiko, sini nga hapon, sini nga adlaw sang Domingo diri sa Dr. Bombo, amo ang Cleft and Campaign Against Illegal Practice. Ano ni siya? So yung mga terms kita nga intsindihon danay, no? Kay ang iban hindi pa ni ka-intsindi sang mga terms ta sini nga hapon. So una gid ang cleft, no, is a past or past participle sang cleave, no, meaning sa na split o kon divided na siya ang meaning sang term nga cleft.
And of course, campaign, ang tawag nga tikang, no? Kung kampanya sa Tagalog, mga tikang nga kinahanglan aton nga himuon para nga makalikaw sa amuni, sa amuna, sa mga worst ba nga mga bagay. And against legal practice, syempre, sa field sang medicine, may yara ginaya sa nga tawag nga proseso, no? Kag mga bagay nga ini dapat himuon sang isa ka tawo, no? So dapat ang mga illegal practice nga gina-eradicate na siya. Wala na siya ginatagaan tsansa nga magpakita or mag-shine man, no? Kung sa diin man nga bahin sang aton sini nga pungsod, kag kung sa diin ka man nga bahin. Iti syempre importante gid ang tawag nga legal, no? Legal nga term, legal practice. So aton hibaluon dugay-dugay kung anong manging kaundan sini sang aton nga topiko sa aton nga doktor, no? Sa aton nga guest doktor sini nga hapon sa Dr. Bombo. So samtang wala pang aton nga guest, aton danay tamyawon ang mga nagalagaw subong sa bahin sang public plaza. May ara kita dira sang mga katawhan nga nagalagaw na subong, no? Kay alas 3 na nag-close na ang aton mga dalanon. So mga drivers gina-remind tagid nga hindi maglapas, no, sa kasuguan or sa mando nga maghimo kamo dala sang ruta. Dapat ang ruta lang gid nga gin-design sang aton sining syudad upod ang bitaw ang inyo nga sundon. So yatamyaw taman ara sa mga panimalay nila, ara sa mga iban pa nga lagawan, no? Kay diri sa Bacolod City ang aton sining panaad, no? Sa panaad dali buwas ma-open na. So kadamo sang aton sining mga naka-schedule na nga lakat, no? Halong lang kag magdala sang pangaman kay syempre uso subong sang tawag nga hilana, trangkaso, no? Tungod sa ulan. Kag syempre hindi mo paktan ang lakat sang tiyempo subong. Kag so sa mga nag-inom naman kung gabi o kung sa anong manda nga oras, drink moderately, no? Kay lawig pa ni ang pagselebrar ta sang Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod, no? Mas mayo nga naga-enjoy pero nagahalong kag responsable ka, no? Responsible drinker ka, responsible manuglagaw wala, no? So amo na. So ari na aton sining bisita, aton na ipakilala aton nga bisita sining nga hapon, no, sa paghambal or paghatag sa aton sang information regarding sa aton nga topiko nga cleft and campaign against illegal practice. So he is lalaki siya ha. Graduated from Southwestern University in Cebu last 2010. Kag take, no, sang iya sining comprehensive oral surgery externship at University of the Philippines, Philippine General Hospital. Kag subong practicing dentist siya sa Confident Dental Clinic sa Villamonte, Bacolod. Kag ini siya ang presidente, no, sa Philippine Dental Association, Bacolod City Chapter, no other than si Dr. Elton Fritz Lim. No, i-welcome taton sa nga bisita sa nga hapon si Dr. Elton Fritz Lim. Doc, mayong hapon. Mayong hapon. Good afternoon, everyone. Yes, mayong hapon, Doc. Welcome sa atong programa, ang Dr. Bombo. Good afternoon. Thank you, Gid, sa pag-invite sa amon nga maka-share kami subong sa aton nga campaign sa both for cleft lip and palate, and of course ang aton nga illegal campaign against illegal practice. Thank you, Gid. Bombo Grace. Yes, Doc, you're welcome. Tayo syempre damo kita sang tukibon, no? Kaupod aton sa mga kabombo nga nagapamatigid sa aton sa kada Domingo sa aton nga segment. First, Gid, Doc, makadto kita sa imo na design nga topiko, Doc. Yes, pwede ko maka-screen share. Pwede, Gid, Doc. Okay. So, paano ni siya? Sorry, Kid.
Okay lang, Doc. Ah. Okay, may ara si Doc Elton sang ipakita sa ato no sa FB Live naton ka sa YouTube para maintindihan ang iya sining nga igadulo nga topic ko no kag especially sa mga wala bala ka intindi nga may-ari sini no nga gina-experience kaga dala-dala subong. Yes, pwede ko maging co-host Anay para makashare ko. Though sa Zoom. Okay. Ipa-co-host ko. Thank you. Okay. Okay. Okay, mga kabombo, dali lang gid ha kay aton nga i-plaster gid isang maayo kay preparado gid aton sila nga bisita nga daan Oo man. magtulong sa Kanugon man, mas Oo. nami gid kung makita ninyo ang mga Oo. pictures bala. Yes. Amo gina ang nami no basta may support kita bala nga mga aids visual aids doc or mga slides para sa aton mga kauturan para nga Okay, ara mas na. maintindihan. Okay? Yes, ma-share na lang ko subong. Ma-share na lang. Okay. Okay. So, Bomo Michael, meron kita link, no, Bomo Michael, dra. Okay. Okay na. Okay. So, ara na makita nyo na? Yes, Doc, Hello? makita na namon. Makita na ninyo. Okay. Dali tayo. Okay, so thank you very much. Once again, Jess, thank you. Dali lang gid, dali. Yeah. Hello, Yes, Bombo Grace. Din ka yes. mo naka-online subong. Live sa Bombo. Oh, yes, Doc. Live kita sa Okay, Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Okay, kay basic kilangnan ko. Hindi ko makita, hindi ta nakamakita eh. Puro screen ko na lang. So, Okay. So anyway, Bombo Grace Yes. and ang sa mga gapalamati subong no, galantaw subong sa aton nga Bombo Radyo. Thank you very much once again sa pag-invite sa amon subong together with the Philippine Dental Association, Philippine Oral and Maxillofacial Surgeons. Subong nag-invite kami no sang aton nga sa aton nga nagapalamati sa amon. Screenshot. yes, Doc. Oo. So thank you and subong masugod ta kung paano ta mabalaan no ano ang cleft lip and palate. Okay? So ara amo na ang pictures no. So kung sa aton pa ano nang aton that term sa Ilonggo mga sungi no nga Yes. nga mga pasyente. So amo na sila ang cleft lip and palate. So subong i-discuss ko lang no. So kung ano ang cleft lip and cleft palate. So ang cleft lip is an opening or split in the upper lip that occurs when developing facial structures in unborn baby don't close completely. So para i-explain ko na lang sa Ilonggo tanan ni cleft lip naga-develop na siya sa aton sa pagkabata. Sa ara pa lang ta sa womb, sa sulod pa lang sang tiyan sang aton nga mama. Okay? So ara siya, so very critical. That's why very critical ang aton nga first trimester. Yes. Ang first trimester ta or ang ika-4th to 8 weeks ang aton nga pagdala sang mama ta, very critical na kay kung magka-infection ang mama, damo factor. So karon ibalikan ta na. So again, so amo na siya ang aton sa cleft lip ta opening or split in the upper lip. So may ara ta mild which is ang ara lang isa lang dira or ang severe. Severe ina siya nagalabot hasta sa nose ta. Yes. Okay? So, may ada ta muna or may matag ginatawag nga cleft palate which is
in a opening in the roof of the mouth, meaning sa ngalangalata. So ang sa ngalangalata, open na sila. That's why not noticeable, hindi siya masyado mapansin, makita sa mga mapansin. Pero mapansin lang siya pag naghambal na ang bata. Pag dako na, tapos to medyo budlay na maghambal, daw ang air laban ara sa ilong. Okay? Daw hindi na sila maintindihan. Okay. So ano lang no, trivia lang no, every 3 minutes a child is born with a cleft lip and palate. So every 3 minutes. So imagine no, kadamo gid sang kita mabuligan sa mga amoni may nga birth deformity. So sa Philippines, diri sa Pilipinas may 1 in every 1,000 babies are born with this condition. So kada 1,000 may isa na dira may cleft lip or cleft palate. O silingon, Dok, Okay. kada 15 minutes may ara 3 or 5 ka mga nabunag nga may cleft palate? Yeah, so every 3 minutes diri sa bilog na ni siya galing nga world ang every 3 minutes, pero sa Pilipinas siya 1 in every 1,000 babies. So siguro in a day more than 1,000 man ang nagadugang sa aton nga mga baby. So may ara gid every day, may ara gid born nagapanganak nga cleft ang bata. So isa ka sa Every isa ka day. bulan, may ara 30 days, may ara man 30 ka babies, no? Sa Yes. isa na Yes, sa isa ka possible. adlaw. Yeah. So sa isa ka bulan more than 30 man. Bawa. Okay? Okay. So cleft lip and cleft palate happens as part of the lip, muna ang sa babaw or ang sa roof of the mouth. Okay? So next slide ta. So ano ang cause nga naga cleft lip and palate? So it happens as the baby is developing in the mother's womb, meaning ara pa ta sa sulod sang tiyan sang mga sang mamata. Yes. So no exact cause. Although wala masyado eksakto gid kung anong gihimo sang nanay. So actually hindi taman na masisi sa aton nga mama no. Although it can be from genes that are passed on to parents or environmental factors. Inang environmental factors basi damo ginainom nga bulong si mami while nagabusong pa, especially first trimester niya, grabe inom niya bulong or nagka-infection siya, napalapit si mama sa may chicken pox nga patient, nagka-chicken pox si mami, na laban pa nga magka-deformity si baby, or sige smoke si mami, sige inom, too little vitamin B and folic acid nga intake. So, amo na siya. So, problems associated with cleft lip and palate, meaning, ano ang mga problema pag may cleft lip kag cleft palate, ano ang kakatabo sa isa ka pasyente? So, para sa baby or para sa mga adult naman with cleft, they have eating problems, difficulty in swallowing, dental problems, speech problems, ear infections, and hearing loss. So, eating problems, very maintindihan tagid, no? Kahit kung may buslot dira or may split diri sa tunga, mabudlayan, magkaon. Difficulty in swallowing, amo naman na iya ang sa may cleft palate, no? Kahit instead of magdiretso to siya sa aton nga pagtulon, kung kisaga, may tendency pang gagwa sa ilong. So, ang iba na, like ang baby, naga-dede, naga-baby bottle pa, naga-dede pa. Ang iba na dapat medyo upright bala, medyo nakapungko lang si baby, kay kung kisa pag sobra kahigda, gagwa ang milk sa ilong. Okay? Okay. And dental problems, of course, pag nagdako na, magka-problema, pati speech problem, hindi na tsakto ang paghambal, puro hangin, and ear infection. Ini, surprisingly, basi ini bago lang man kamo kabalo, laban nga may cleft, kung kisa may tabo nga nagkaka-ear problem sila. Okay? Yes. So, next.
Okay, living with cleft lip and palate. So, team of doctors can help for the best care sang may amo ni. So, team of doctors, hindi lang ni ENT, hindi lang ni siya physician ni baby. So, subong tanan gid, no? So, may ara ta dentista, oral maxillofacial surgeons, may physicians, ENT, speech pathologist, pati tanan na. Okay, so ang pinaka main concern kung amo ni is good nutrition. Yes. Dapat may certain nga weight si baby before the surgery. So later i-explain ta na kung anong ginapangita ta. Okay? Sucking is difficult for cleft palate because of the opening at the roof of the mouth. Actually, damo pa ning living with cleft lip and palate, no, damo pa ta na di mastorya, bulayan sila mag-suck, magdede, bulayan sila magkaon, tanan. Okay? So, Bombo, Grace, masigi-sige lang ko ha. Yes, Doc. Okay. So, tips for baby with cleft lip. Okay, so kung si baby may cleft lip, they will not have trouble feeding. Ang iban, some will not have trouble feeding. Not all, but some will not have trouble. Ang iban nagaka-trouble gyapon kay of course amo nang nagagwa sa ilong ang milk. Okay? Budayan breastfeed si mommy kay nagkakadudlan si baby gagwa sa ilong amo na. So medyo upright position amo nang number 2 ta, feed in upright position, help for swallowing and to prevent milk from going into the nose. Yes. Okay? So pag ang si mommy naga-breastfeed tapos hindi kaya ni baby, ang iban kinapump na lang ang breast milk and feed with special bottle and nipple. Kay ang iban may ara gid ta nipple, may ara gid na kamay mabakal nga nipple for cleft patient. Okay. Nipple sang baby bottle. Okay? So number 3, give small frequent feeding. So pajutay-jutay lang. So pag hindi man gid nga dapat busugon gid si baby, no, kay budlayan siya gani sa pag-inom sang milk. So small frequent feedings lang ta. Okay? And number 4, amo na ang different bottle of nipples. Lain-lain na siya. Okay? Cleft lip. Okay. For cleft palate, difficulty nursing, same man sa pagpainom, pagpakaon, much more difficult ni sa mga may cleft palate kay 80 to 90% sure laban kakadunlan gid or gagwa sa ilong. Okay? Same, small, frequent feedings. Okay? And ang treatment, rinata, kay medyo diri excited ang mga gapalamati sa aton, no? Kung ano ang mahimo ta, ano ang mabulig ta sa ila. Treatment, number 1, nasoalveolar molding, meaning any pre-surgical obturator was introduced to reshape the alveolar and nasal segments. Ini medyo scientific na sang pagka-explain sini, pero Yes. basically i-cover lang gid ang ngala-ngala to separate the mouth sa nose. Okay? Para number 1, para hindi madunlan si baby. Number 2, para maghambal si baby pag na-surgery siya, ma-practice niya na ang speech niya do medyo mas maintindihan, wala gagwa ang air. Bala? And number 2 sa treatment, surgery na. Okay? So, ang surgery na, may ara lang ang iban kung cleft lip lang, to diri lang daw split diri as early as between 3 to 6 months, pwede na. For cleft palate, medyo mas mas extensive, mas grabe ang surgery ta, no? So gahulat lang ta 10 to 14 months of age. Kag may gina-require ta nga weight sang baby. So hindi pwede nga daw underweight si baby tapos ipa-surgery ta. Okay? So dapat may tsakto which is 10 pounds para mabalaan nyo. Doc, I have question, no.
Baglapaw, Yes. be 10 to 14 months ang edad sang bata. Pwede pa na siya ma-undergo surgery. Let's say, for example, mga 2-year-old or, mga 3 Yes, to 5. pwede gid. Pwede gid. This is the itsura. Yes, pwede gid na siya ma-surgery, pero amo na yung itsura gali isang aton nam, no? It's composed of acrylic and orthodontic wire. Ina siya, oh. Do ginabutang lang na siya sa ngala-ngala. And Yes. kung ma-notice ninyo inang daw color pink, lighter pink sa may wire, amo na siya ang nag-push ang nose tapasaka para daw medyo namit man ang nose ang aton patient. Okay? Duga mo na siya. So, Doc, ang sa, di ba, siling mo kagina, mas bulubudlay ang maghimo surgery sa cleft palate than sa left Yes. lip, no? Sa example, mag-edad na ang bata, ang kabudlayan, nagadugang bala. Yes, kung medyo mas dako na si baby, like ang balonta, hindi man gid sa kabudlayan, no, pero more on nahadlok na ang mga bata to undergo surgery. Kung medyo mas dako-dako na sila. Kay Okay, so conscious na sila. mas gusto tatani, mas baby pa. Kaina siya ya. Basta strong lang si mami ya. Kaya lang ni mami. Go na, surgery na dayon. Okay? Okay, Di Doc. man ni siya delikado nga surgery. Especially kung wala man heart problem si baby. Okay. Mm-mm. Kay first guide, Doc, kina-check nyo kayo na ang condition ka bata before nyo sa i-undergo surgery ang iya sining nga heart and then the other vital organs, Doc, no? Yes, gina-check na siya tanan. Amo tong balta nga a team of doctors, no? So meaning na may ma-check gid na sa cardio kung may heart problem si baby, pero usually wala naman na, no? Pero kung if ever amo na tanan na dapat may clearance from physicians niya, to example kung cardiologist ni baby, tanan na i-check before ta mag-surgery. Okay, Doc. Sige, Doc, continue ba, Doc? Okay, continue ko lang. Okay, so that is why ang screenshot na. Tapos that is why ang aton nga campaign for this one, ining aton nga pag-invite, no, to for a free surgery, all goes to the mom, si mami man, nga dapat aware gid siya while nagabuntis pa, while gabusong pa si mami, no? So number one, dapat alagaan ang first trimester. Kung makaiwas si mami sa may sakit, of course, no, kapag check up na si mami sa hospital, iwas lang siya sa mamask na lang gid siya. Ang iban especially wala pa pandemic, ang una katulang sa hospital maski wala mask. Okay, so subong mas mayo nga mas safe si mami, especially during the first trimester. Okay, and ina siya magka-infection, Bombo Grace, so magka-infection si mami maski sa mouth niya nga daw ma-affect gid, nga daw mahilanat si mami for that first trimester niya, will possibly have the chances nga magka-cleft si baby. Okay, so ini subong aging post. So ang ini aging postal, aging ari subong sa screen ang pagbubuntis at iyong oral health. Okay, ang ini siya dahil sa hormonal changes or dahil sa maling eating habits. Kung hormonal changes, usually si mami mas prone siya nga magka-gingivitis siya, inang pula or gahabok ang gums, that will lead to a periodontitis muna siya, or nagahunga ng unto. Dapat before patani nga magbusong si mami, no, or kung may planned nga pagbusong ni mami, makapacheck na kung nami ang unto, nami ang oral health, wala cavities. Kay kung kisa ang cavities ang pregnant woman, mas dasig magbuslot kaysa sa non-pregnant nga babae.
Amo Okay? kalidok. So, yes, mas dasig na siya. Especially kung ara naman tayo sa ano sang baby, medyo second to third trimester na nga ang more calcium galaban kakadto kay baby and not na kay mommy. Amo na nga si mommy ang calcium ano niya nagkakaproblema na gadali mabuslot ang unto. Okay? So, kung maling eating habits, pagkasira ng mga ngipin, maaring maipasa ang bakterya sa bibig ng bata galing sa bibig ng ina. Masisira na rin ang ngipin ng bata. So, gawin ang sumusunod upang maiwasan ang sakit ng ngipin at gilagid. So panatilihing malinis ang ngipin. Amo na ang haba ko, dapat makapacheck na. Visit Yes. ang dentist. Limitahan ang matamis at magawgaw na pagkain, uminom ng 8 to 10 baso ng tubig araw-araw, and kung nagsusuka, magmumog ng tubig. So isa pa gid na kay pag nagsuka, more acid na siya, paging pa wala ka nagmumog, ara anda sa teeth mo, amo na siya ang makaguba sang aton nga teeth. Okay? So Yes. Mm-mm. yes, amo lang na. So ginsalot ko lang na siya actually Bombo Grace kay very related man siya nga hindi ta gusto magka-infection si mommy during the her pregnancy. Yes, oo. First and foremost, Okay. Doc, nakasalalay gid galaya kay mommy ang mangin kapalaran sa iyang baby, no? Sa first trimester pa lang. Di what if Doc Yes. maglapaw na sa first trimester, makadevelop pa na ihan nga example may ara sang time nga nagpabaya si mommy. Mhm. Yes, inang first trimester more on the incident sa atong cleft lip and palate lang. Kay naga-form ang aton nga lip. Wait lang ha. Niyari ko na di sa notes. Ga-form ang aton nga lips sang bata during the 4th and 6th week during pregnancy. So, ang balon ta 1 month pa lang, ika 4th week ta 1 month and sobra, ika 4th week niya, medyo naghila na si mami ti laban na affected ang lips ni baby. Kung naglabot na ta 6 to 8 week, ang naga-form na ang palate niya, kag kung example dira nagka-infection si mami, Yes. dira siya nagka-grabe ang bulong ni mami dira, ang palate naman, ang ngala-ngala naman ang affected. So kung habalo, that's the first trimester. Pero kung habalon mo second or third, kag nagka-infection si mami or na chickenpox si mami by second or third, most likely may ara man siya gyapon birth deformities pero hindi na sa lips kag hindi na sa ngala-ngala. Okay. Amo na So siya di ba amo na ang iban paghihambal nga si mami ging hilana at manugbata na lang na hilana manugbata like second trimester pa lang katunga-tungaan gid ging hilanat nga grabe si mami pagkagwa ni baby laing nga deformity sa example do nagsubra sa mga muna bala na deformities. Yes. Oo, na sa lain naman siya nga organs, not sa lips and palate. So, in other words, no, sa mga gapamati sa aton, Doc, ang first trimester, ang iya sila ni mami nga ginahalungan sa dira nga parts ng baby, amo na siya ang sa face na yon or sa cleft na yon or sa Yes. dira nga parts sang body sang baby, and then after sang trimester kay syempre naga-grow man sa sulod ang baby, no, dapat halungan gid siya sa gihapon. Yes. Halungan gyapon. Okay, kag amo lang na galing Bombo Grace Yes. sad to say, unfortunately, may ara gid ya 0.4% nga incidence of cleft lip and or palate nga cases, may 0.4% gid nga unexplained. Kumbaga pa, maski grabe ng halong ni mami, maski wala siya nagkasakit, wala siya nagka-infection, ang bulong niya tsakto man, may 0.4% nga incidence of having a cleft lip or palate.
nga incidents Okay, nga Doc. unexplained. Hindi man siya, it could be on genes or amo na. Yes, possible na amo na ay even without genetic factors may ara gid 0.4% nga hindi ma-explain until subong kung nga nagalabot na. So maybe part kung panumdumon gid ang 0.4% Bombo Grace no ba si bala sa mga ka kalololohan gid nga daw medyo dugay na gid nga daw wala man sa family ang may cleft tapos subong naggulpi lang sa akon. Daw amo na bala. Okay. So possible pero sa may mga study subong no nga may ara gid 0.4% incidence nga hindi ma-explain kung nga Okay. 0.4%. Sige daw, continue. Continue. Okay. So that's why subong ang Philippine Dental Association and Philippine Dental Association Bacolod City Chapter nag-invite in cooperation with Philippine College of Oral and Maxillofacial Surgeons and International College of Dentists nag-invite for a pre-screening of children with cleft deformities until October 22, 2022. So sinisya hasta October 22 na lang ga pre-screening kami. The location diri lang sa Bacolod, actually dira lang sa Villamonte sa clinic namon, pero gina-screen sila anay kung ang weight nila okay, kung kung healthy si baby, kung si mommy ready, mga mana ba lang ang screening. And surgery data will be on November 3. Okay, this is in partnership with other specialty groups of the PDA, ng Philippine College of Oral and Maxillofacial Surgeons and International College of Dentists. Okay. Doc, we'll send you link kay basi mag-upos bala. So, amo na ang inyong palabuton nga mga activities, Doc, no? So, may idugang ka pa, Doc? Wala naman, ari na lang siya liwat ang aton nga last na lang ni Bombo Grace. Iupod ko naman may time pa man ta, no? Pa man, Doc. Pero before ka na, Doc, mag-proceed, no? Yes, sige, basta may questions. Ang surgery nga tawag, syempre, hindi man all the time libre bala, no? How much would it cost, Doc? Actually, libre ni. I mean, kung hindi bala free. Kung hindi free, okay. Kung hindi free and nabalonta nagka-cleft lip lang siya, it will cost the patient for mga siguro 20 to 30,000. Okay. For a surgery. Regardless of the age, Doc. Yes, regardless of age. Well, for children lang hasta lang po anay sa children. Not sure with adult gid with na planning to have surgery pa. Pero laban na maski I think sa adult ma-range gid siya gyapon for 20 to 30,000 for the surgery. Okay. Let's say, Doc, may ara sang complication, example sa heart. Ang cause ni magadlagan siya bala mas taas-taas pa. Yes, kung may complication sa heart, of course, masulod ng aton nga cardiologist kasi masulod siya bala while naga-surgery. So, makadugang-dugang na siya sa cost. Okay. Of course, ang time ni cardiologist ang time sang mga doctors nga mabulig. So, makadugang-dugang na siya sa cost. So, very good, Ged. Kay Mira, kamusta nga tawag nga free nga surgery, Doc, no? Sige, Doc, continue na lang. Ang free surgery ni screen namon until October 22. Pwede ka mo katawag kay Miss Mariel. Ara ang number sa screen 0922-433-5590 and 034-431-1131. Ina siya, Ma'am Bombo Grace, no? Nakapost na siya sa akon nga Facebook man and even the Facebook sang Philippine Dental Association Bacolod City Chapter. Pwede ta na siya i-share
kay para Yes. may mas damo maka-reach, may ma-reach ang aton nga invitation for pre-screening. So surgery date November 3, free ni siya nga surgery para sa mga bata. So tani no kung sino ang daw qualified gid dira, 10 pounds ang bata pataas, at least 10 pounds. And regardless of age na, actually regardless of doc, 6 months pa lang si baby, hindi pa gali pwede. Pero kung 6 months yabi, pero 10 pounds na, kaya na, pwede na. Okay. So maayo gid. So, muna siya. Kag di sa mga kabombota nga nagapamati, no, may ara kita sa mga channels para nga or ways para nga capture tani or makuha tang ining maayong balita, no, para sa ato dira mga especially sa may ara sang mga bata dira, no, nga cleft palate bala. So do ka pwede ka namon mapakita. Gani man no. Okay man, dali lang gid. Actually, sala no, dapat gali duwa ka bilog ka laptop ang ready ko. Okay lang. Para makilala man nila aton sa nga guest for today sa aton nga Gani segment. man. Wait lang gid. Oo. Wait, nang masulod na lang ko siguro sa imo nga naging send sa akon nga Yes. isa ka Zoom. Bali sa phone ko na lang Bobo ni. Michael, Okay ato lang. kita si Doc. No. Oo, masulod ko liwat sa isa ko ka phone. Okay. So, while nga Oo, gali kay hindi nyo ko makita. Oo. Para makita taman si Doc, no? Si Doc Elton Fritz Lim ang nagahatag sa aton sang mga information nga dapat naton mahibaluan sa sining aton topiko sining nga hapon ang Cleft and Campaign Against Illegal Practice. So, may ara kita dito nga mga information na kuha kung ano ang hindi dapat kag dapat himuon. Labi na gid kung ang imo sining nga pagdala man bala sang baby mo sa sulod sang tiyan mo, dapat gali first trimester, careful gid si mami, no? Dapat ang iya sining pagdala sa iya baby, ang iya man nga first priority, no? Until mag-anlabot ang 9 months, kaya syempre ang deformity hindi man lang niya sa imo nga palate dira or sa lips mo. So tanan na siya dapat gid nga halungan once you are pregnant. So si Doc, nakita na si Doc? Kita niya na ko. Oh, Michael, nakita na to si Doc. Oo. So, aton na guest, no? President sa Philippine Dental Association, Bacolod City Chapter. Kag practice na siya being a dentist man sa Confident Dental Clinic Villamonte, Bacolod. Picture ko lang ang makita. Dapat may video. Oo. Ara na. Okay, ara na. Oo. Ara na. Okay. Sige. I thank you, Gid. So, okay. Okay. So, ara na. Kitaon na ko. Oo. So, subong, ma'am, last na lang Bombo Grace ha, dasig lang, Gid. Oo, okay. Okay. Yes, Doc. So, ara siya. Okay. For the Philippine Dental Association also encourages gina-encourage namon ang mga taho man nga no to DIY braces, meaning hindi lang ta sa mga DIY or wait lang, hindi ko gali matulog. Okay, so no to DIY braces ta. So hindi ta pwede nga makakita ka mo bala sa Facebook mga amo ni na ga-offer amo na very decorative, wala gitna siya wala gitna siya functional nga nga makita, no, ay nga studies nga ang wire ibutang lang dira kag makayo ang teeth. So halong lang kita dira kay damo na kami cases nga gakaguba ang unto or gataladlong ang tuod ang unto pero daw ruler katadlong damo na gid patients nga amo na. So kung makita ninyo ara ang mga ginpakita ta
gumagawa ng pustiso, retainer, general repair, doging himo na ano no. So gusto ko lang maging aware ang mga nagapalamati kag of course sa inyo no kag i-share nyo man nga ina siya hindi na sila licensed dentist kag it will do more harm sa inyo unto than good. Okay, Doc. Sige, Doc. Amo lang na, Doc. Okay. Doc, naudod kita. So, ano kita dayon? Connect kita liwat sa aton sining nga guest doctor, si Dr. Elton Fritz Lim, no, para sa iya nga dugang nga mga pahanumdom kag reminder sa aton, especially sa mga kauturan tabala nga mahilig sang tawag nga magsunod sa mga fashion or ano da kay syempre ang brace na hindi man yan sa fashion lang kundi sa ilaman nga health no kay meron na sa purpose nga nagapa-brace sila. So aton lang dugangan pa kay parang informed ka mo no kag ang inyo sining unto hindi magupa no kag mag worse pagid ang inyo ginabatsyag. So aton lang danay hulton no ang aton sining guest doctor para sa dugang pagid nga mga mensahe. So mo to no mga kabombo ba ka-importante gid katama sang ginatawag nga dental health man sa aton. Kag sini nga hapon amo to aton istoryahan ang Cleft End Campaign Against Illegal Practice. Ginadalatan na lang ang illegal practice kiti syempre ginatagaan taman ang aton mga kauturan sang reminder dire no nga hindi na siya dapat paghimuon kay hindi dapat kag ginatagaan man naton ang atong mga kauturan sang mga bagay nga dapat nila himuon bisan ara lang sa panimalay no and later on makonsulta sa mga tawo nga may authority. So ano na si Doc? Okay na si Doc. Doc, please come back, Doc. Okay, Doc. Okay, mga kabombo. Nagdangat na kita sa oras sang alas 4 sang hapon. So, balikan ta liwat si Doc Elton Fritz Lim. Doc, okay ka na? Doc? Doc, hindi ko na siya, Mama Michael, hindi ko na siya mabatian. Hello. Okay, Doc. Okay, Doc? Yes, hello. Okay, Doc. Sige, Doc, mensahe mo be? Para sa aton mga kauturan, nga nagapamati sa aton. Okay, so amo to no, TikTok ko nagtapos sa aton nga no to DIY braces and illegal practice of dentistry kay wala labot sa may mga naga DIY braces man nga hindi gid na sila mga legit nga dentist. Amo na it will cause more harm. So kung example, kung ang kiwit nyo nga unto sa dason kag maghulunga na sila tanan, may mga cases kid ko subong sa clinic nga daw tsakto na lang igabuto na lang ang ila unto. So please be aware sa amo na tani no mas spread nyo na sa sa tanan no nga kakilala ninyo nga hindi gid na tsakto. So i-check lang na may ara ta I'm not sure kung maka-share ko gyapon, hindi na siguro. Pero may ara ta RA 9484 wait lang gid. Nga no to illegal practice or no to do it yourself braces nga kung hindi ka lisensyadong dentista maara gid may makulong ka gid for 2 to 5 years. Okay. Okay. Layi na siya. So, yes. So, amo lang na. Thank you gid again, Bombo Grace. Yes, Doc. Oo. Thank you gid. Thank you so much, Doc Fritz Lim or kun Elton Fritz Lim no sa imo sini nga time kagwapo gali kay Doc Elton Mama Michael no. So lihin na napakita ang iya nga kaugalingon sa aton
Kag syempre makita niyo na dira si Doc sa Confident, no? Confident Dental Clinic. Oo. Confident Dental Clinic dira sa Barangay Villamonte sa syudad sang Bacolod, no? So Yes, Doc, ma'am. Actually, Bombo Grace, pating ato na nga screening, that's a project of Philippine Dental Association Bacolod City Chapter and not sa akon nga clinic, ha. Kay hindi ko bala gusto nga magka sila sa clinic. So Yes. so ini siya is a project of the Philippine Dental Association and the Philippine Dental Association Bacolod City Chapter. And kung mayara pa kamo Doc sa mga activities nga upcoming, no? Ari lang man kami diri sa Bombo Radio Bacolod para nga invite kamo namon para mabalaan sa aton sining mga kauturan nga may mga activities ang Philippine Dental Association, especially diri sa Bacolod City Chapter. Yes, thank you, Gid. Ma-appreciate namon, no? Kay daw subong daw kadamo bala projects bala nga kilangnan gid namon i-campaign with your help bala nami Gid nga ma-explain ta siya dire kaysa sa magsubong kabudlay nga daan mag-form bala sang group bala kay Yes. mahalong tagyapon. Oo. Okay, Doc. Sige, Doc. Thank you so much for your time and God bless you, more power. Thank you. Thank you, Gid. Thank you. Yeah. Maraming salamat kay Dr. Elton Fritz Lim, no, mga kabombo. Isa ka manamigid nga hapon, no, kay puno naman kita sang mga ihibalo regarding sa aton sini nga tupiko sa Cleft and Campaign Against Illegal Practice, no, o more siya sa syempre dental health. Kag madamo inga salamat liwat sa aton sini nga guest doctor, no, kag sa iya sini nga mga grupo labi na gid sa Philippine Dental Association, no. Kag syempre amo naman to ang natapos naton nga topiko, mayong balita inulong sa inyo. Kag syempre bantayan naman naton dason nga semana ang aton nga topiko nga mas makabulig pagid sa aton sini nga mga kauturan sa inyo mga kabombo sa pagbantay sang inyo ikaayong lawas. Wala na kita minabilin nga tiyempo kag sa mga malagaw karon kay of course Domingo halong langged, especially sa inyo nga health, hindi mo patama inom, hindi mo patama dira sang mga bisyo ninyo kay ang aton nga lawas isa lang gid kag dapat gid nga halungan kag ari man lang kami diri sa Bombo Radio Bacolod para nga maghatag sa inyo sang mga tips how to manage or how to handle sang inyo nga ginabatsyag nga hindi mag-worse kag malikawan ang ina nga mga masakit. So, ini ang inyo nga alagad, si Bombo Grace Lynn Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
kon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligan sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Pizza 9, kita sa bulan sa Oktubre 2022. Liwat kita magaduloong sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national, kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition, maginakaupod naton ang aton nga mga field reporters, kag sumama sa aton mga Bumbo correspondents nga nasayin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton ang aton nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Sumama sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karong banwa, makita kang mabatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karong mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang inkwentro mga kabanan sa bahin sang New People's Army kag Philippine Army, duha ka mga klase sang army. Ang isa New People's Army, ang isa ya Philippine Army. Nagabakbakanay dito sa Karabalan sa siyudad sang Imamaylan. Ang nagresulta ini sa ulihi, primero tiway sang body counts. Ang sa ulihi sa ikapat nga pag-inkwentuhan ay sa mumagyapon nga area, may ara na nga nagkalamatay sa bahin sa Philippine Army, duha ka bilog. Kag may nagkalasamaran man bahin sa Philippine Army man. Kag sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, mahimo nga may casualty man kag injuries sa bahin sang mga katapos sa New People's Army base sa mga blood stain, no, mga dugo nga makita sa area nga sa diin dito sila nag-withdraw. So mangin nakupod naton karon dugay-dugay si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang Brigadier Commander ang Commanding General sa 303rd Infantry Brigade. Kun ang Brigade Commander no sa 303rd Infantry Brigade. Makuha kita sang update sa iya kung ano ang latest so, sa siniya nga pagbakbakanay. Samtang sa piyagabahin ang bitaw ang willing naman magpatuman sang
20% discount, 25% discount. Mga kabiyanan sa mga violators o kung na 20% senior citizen discount no, sa mga senior citizen nga may aras ang violation sa mga traffic rules no, kag makuhaan na lang sang lisensya timayan lang sila 20% nga discount sa ila nga pagbayaran. Okay man ini siya nga may discount pero mas okay gid kung hindi madakpan, kung hindi hindi maghimo sang violation sa trapiko no, para wala sang confiscation sang mga driver's license. Samtang sa piya kabahin sa ato panguna karon nga mga balita nasyonal anay Senator Leila de Lima ang luwas na sa katalagman matapos nga attempt nga i-hostage sa sulod sang custodial center. 3 ka mga priso ang patay. Amuning mga mag-hostage kung tani sa kay Dilima kay gusto magguwa sa prisuhan samtang nagadala sang kalanon ang 3 o kun ang mga katapos ang PNP sa iyang silda may nabunan to nga 2 ka mga police officers kagiina to ara sa critical nga kondisyon. Ang ining 2 ka mga katapo sa PNP nga nabunan dito mga kabyanan sa dito sa Bilibid prison. Ang hostage takers ni Anay Senator de Lima nagdemand sang helicopter para makapalagyo. Grabe ba? Helicopter pagid ang iyang ginademand para makapalagyo, no? Makapalagyo dito sa PNP facility. Sa PNP facility gilin sila no gina-detain. Ang nasamit yang nga information na ginapalayag karon Interior Secretary Abalos. Ang ining demand sang 3 ka mga gusto tani magpalagyo sa prison. Kag subuman Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. natala na nga mag-istorya sa kay Anay Senator Leila de Lima matapos nga ma-hostage ining senador kung senadora sa sulod sa nga PNP Custodial Center kay ayang istoryahan kung gusto nga mag-saylo na lang sang facility o kung pakamayuhon nga dra lang yapon magapabilin. Kag ang Presidente Bongbong Marcos ang magapirma na sang o kung pagapirma na sini ang subscriber identity or subscriber identification module card registration act buwas nga adlaw ang aton nga mga SIM card i-rehistro na ini maina nga marehistro siya kay para may balaan kung sino ning mga sindikato nga mga scammer nga nagapang biktima sa aton ini mga hesitant nga i-register ang ilang SIM card amo man ni mga tao nga may araya sa mga malain nga buko siguro kay kun aton lang ipasulabi permi aton lang permi ipakigya bato ang ginatawag nga aton nga kinamatarong sidalom sa demokrasya nga gobyerno ang aton nga rights ti wagid ta sang dangtan sini kay permi lang ta magkala biktima sang sini mga scammer nga agi sa ilang nga cellphone kadamo na sa mga biktima kay ano abi may pila man kita ka mga kuturan nga masyado naging kaklaro nga scam nagakagadala pa nagakaganyat pa sa mga offer sang una gani may nagakarimalaso pa nga gina-offeran nga nagdaog sa amo ning draw may ara ka sang 500,000 nga nadaog ti kinahanglan i-process mo ini para makuha ang premium mapadala ka na isang amuning amount sa kay attorney bla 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 kadamo sa mga rikobikos tapos hasta nga pagpadala mo una may ara pa sunod nga ginademand hasta nga hindi mo naging makuha ang premium nga 500,000 pesos kay wala gid man sa kamo sina nga premium kay scam gani ting iba nagakadala nga inabalang nakibalo na gid nga way man sang gintayan mapati-patiman nga kuno raffle ini sang DTI raffle sang
amo ni nga foundation, raffle sang amo ni nga asosasyon nga ang imo nga ngalan random nga napilian nga magadaog ti amo na siya no naga-prosper ang ini nga mga aktibidad kay tungod nga wala sang registration ang aton nga SIM card. Pero kung na-rehistro ini tanan nga mga SIM nga ginagamit naton dapat marehistro ang kangay sini nga krimen mapahagan-hagan or di gani madula nagigani nga kangay sini nga mga aktibidad nga pagpang-scam. 27 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4 diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. Sa balita international, ang pagkasunog sa Crimean Bridge ginapaimbestigaran karon ni Russian President Vladimir Putin. Temo ni no si Russian President Vladimir Putin daw nabudlayan siya sa iyang ginaobra karon sa paglulusob sa Ukraine. Kay bisan pa nga may pila ka mga teritoryo siya nga nakuha sa gyapon ang resistance sa Ukraine nagapabilin kag kadamo na sa mga armamento nga ipangguba ang Ukraine nga iya sa Russia. Kadamo na to may mga attack helicopters, mga tangke de guerra. Hindi basta-basta makapenetrate ang Russian forces sa stronghold karon sa Ukraine mga kabyanan bangod sa tuman ka baskog nga resistance. Amo ni ato nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa ukon sa sining palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Pitsa 9 mga kabyanan ikaduha nga Domingo sa bulan sa Oktubre. I-try naton abi Bumbo Mike si Brigadier General Inocencio Pasaporte kay ang kagiina pagsabat niya sa aton daw hindi pa siya patuod ko na mangin available sa sining mga inuras kay may pila ka mga inspeksyon nga patigayunon kag may mataas nga opisyal sa Philippine Army ang ari mandiri para sa pag-inspeksyon sa mga lugar nga sa diin nagaluntad ang inkwentro. Kalawig nga pag-inkwentrohan ay mga kabyanan gin kordon ganin lang area. Timbis nga gin kordon ang area kaya para nga para nga gin kordon ang area para nga ma-corner ang ining mga katapusan New People's Army dito pa banwa kag may duha ka mga katapusan Philippine Army, duha ka mga soldado ang nagkalamatay. Kamay ara pagit sa mga nagkalapilasan sa sining inkwentro nga nagaluntad dito sa may barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Now sa piyak nga linya, mangin kaupod naton banwa si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang Brigade Commander sang 303rd Infantry Brigade. Sir, mayong hapon, live ka karon nga mabatian sa Bumbo Radio Bacolod. Upon mo si Bumbo Daniel, mayong hapon, sir. Mayong hapon na Bumbo Daniel, kag sa tanan nga nagapamati sa programa mo sa buong Domingo sa hapon. Sir, ano na ang update sa inkwentro nga nagaluntad sa bahin sa Barangay Carabalan, syudad sa Himamaylan, sir? Ang so far mahatag ko lang continue ang amon effort, continue ang pursue, continue ang clearing. Ang importante dito sa other areas, masigurado naman nga pabalik natin ng mga pumuluyo. Okay, pero sa subong kumusta ang may ara pagid sang resistance, may ara pagid sang posible nga pag-inkwentuhanay sa pila ka mga area? Masiling ko basi may ara amongan siling ko nga ginamon na i-clear ang area bago ipabalik ang mga pumuluyo. Tungod hindi man nato kami hindi namon ibutang man sa lang-alang ang mga pumuluyo sa area. Mga ni Sir Kalawig kung makabalik ay ang aton nga mga pumuluyo. Hindi ko hindi ako makatag definite lahat man aton i-picture out lang naton ang area. Medyo wala man naton ang surrounding subong so medyo mabudlay man. So but we are trying our best. Gusto ko na magdugay as much as possible para mabalik man sa normal ang ang activity pangabuhi kag activities sa mga pumuluyo dito. Ining mga nagkalasamaran ka nagkalamatay, sir, na-inform na ng ilang pamilya? We have informed ang ilang pamilya, especially ang
nagsakripisyo sa inyong kabuhi. Oo. Taupod namon para diri sa peace and security diri sa Isla Canegros. And nag-request sila nga daw hindi anay anong panghangalan tungod nga may maapektuhan nga ila pamilya. So we respect that, no? Pag medyo ma-open up na nila, hindi man magulpihan. So that is the point nga time na pwede naman ang ngalan. And on the other hand, sa anong other wounded is stable na sila, no? Layo naman, and I think mga minor ng mga injuries ini kaanom. Okay. May mga ideya ka sir kung ano gito ang natabo sa fourth encounter nga nga daw na kwangid na may nadulaan gid kita sang kabuhi. Ang atong tropa tungod man sa ila audacity, no? I think ara ang ila siling ko nga ako sa term namon ang audacity sa pagmaneuver nila na i-assault ang posisyon sang armadong NPA. Luckily, no, naigo sila. And amo na masiling ko para ma-picture out sa aton mga pumuluyo nga siyempre ila objective isupilo nila yung mga armado tungod mo man yung nagpang-intimidate, nagpang-hadlock, extort sa area, amo man ang in-report sa mga pumuluyo. So, desidido ang atong tropa. So, dili kagahanga kami, no? Bisan siling natin na ara gyapon gin-maneuver nila ining position sa armadong NPA. May mga additional kamo sir nga mga recoveries sa bahin sang mga kagamitan sang NPA? Hello sir. May mga additional kamo nga mga recovery sa mga kagamitan sang NPA? Hello sir. Nagkadula, pasensya ka, no? May aral lang kami, ano? Okay, sige. Hello sir, ang pamangkot ko lang kung may ano pagid nga mga additional recovery ang nakuha nyo sa encounter site. Hello. Okay, sige daw. Nagkuha na ang signal na to. Di ba daw may armas nga na-recover sir sa bahin sang NPA? Okay, na utod na gid mga kabyanan, no, ang aton nga signal, no, sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. May na-recover to nga kalibre 45 nga armas lutang kag subong man mga bala sini kag pila ka mga dokumento, mga subversibo mga dokumento, lakip naman lang mga backpacks, may mga supply na nagkala recover sa encounter site. Ang nagaling nga nagapati ang Philippine Army nga basi may aragid nga na rimalasuman sa bahin sa New People's Army matapos nga may mga nagkakalabilin nga mga kagamitan kag ila man tigayon nga ma-recover ini, no? Balikan naton si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, ang pamangkot ko gina antisita na utod nga ano pagid ang mga additional nga mga items ang na-recover, sir? May continuous ang scouting naton ka tropa, no? So ara may na-recover ito nga isa ka backpack containing containing mga personal belongings and isa ka caliber 45. So kag mga pila to ka magazine, I think 4 and with live ammunition. So siling ko ang mga additional recoveries area, may mga backpack nga nakuha nga deliberately gintakpan. So balaan namon nga daw hastily, no? So para maka-evade. So ako lang mga recently nga man nakuha naton. And ara sa mga different encounter sites, ara na yung mga bloodstains nga nasiling ko nga that serve as clue sa aton tropa. Usually ang mga New People's Army kunara sila sa patag-awayan do mga long arms ang dala nila. Mga ano nga klase sang NPA ni sir ang nagadala sang short arm o ini backup lang nilang short arm? Mga backup so we could consider nga backup nila tungod nga mga ang data mga man nga nakuha naton sa ila ginasiling man sa ila ni kaupod nga mga nag-surrender sa aton during our interview sara gid ara may mga short arms sila. So hindi lang na long arm ang ginadala nila kundi ara may mga short arm sila. Okay, sige. So mahimo nga ang tag-iya sa sining backpack nga may ara sang 45 caliber pistol sa sulod. Mahimo nga naigo ini siya, sir?
Hindi lang naman hindi lang naman ma-assume tungkol wala kami sa mga nakita pa ng tropa, wala siyang mga nakita nga indikasyon or indicators nga naigo ni siya or deliberately. Ang initial naman assumption, deliberately ginbilin niya kaupod ang mga rubber boots ba ni. So kita pa nato do mo man ginagamit nila, so deliberately ginbilin. So I think daw gusto niya mag-evade sa purso operation sa aton tropa. Natanaw natin gusto niya mag-blend sa mga pumuluyo. However, limited naman ang mga pumuluyo nga sa area. Okay, sige. Sir, lastly, ang ibo nga panawagan sa mga pumuluyo ilabinagid sa mga evacuees. Ang akong panawagan, for the meantime, bear with us. We will be doing our best to clear the area, and we will duly inform the LGU of Limam Island kung pwede na. As much as possible, mag-cooperate lang kita. Ang aton tropa nagasikap nga i-clear gid ng area para makabalik mo kag hindi mabutang pa lang later on. Okay. Sir, madamo nga salamat sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Okay, madamo nga salamat Bombo Daniel, and mayong hapon. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade. So duha ka mga soldado nagkalamatay kag may ara pa nagkalasamaran. Ginapakamaayos ang pamunuan sa Philippine Army, hindi lang pag-ipagwag ila sa mga ngalan. Kag bilang respeto man naton sa panganawagan sa pangabay sa pamilya. So wala dato gin pagwa diri ang mga ngalan sa nagkalamatay kay nagkalasamaran nga mga miyembro sa Philippine Army. 39 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Magabalik mga kabayan ang iling palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanismo. Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpanglagad diri sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition, 45 minutos na kiligad sa tagnang las 4. This time mga kabayanan, kuha na ito ng report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Interview sa kay Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Ini may kantanan sa pag-offer sa 20% discount sa mga senior citizens nga may aral sa mga traffic violations. Hindi kung kaon ilang mga driver's license kag magbayad sila sa multa, may 20% nga discount.
Nami maning may 20% discount pero nami pagid kun wala ka sang galawa dun nga lisensya kay way ka sang violation. Kung isa daw hindi mo man malikawan ang violation. Pero kung hundon kid malikawan man gyapon ang violation eh. Halimbawa violation sa traffic light. Makita mo man nga manugpula na ang traffic light, hindi ka mag-diretso. Or matungtong ka bala sa pedestrian lane. Violation na siya. Or nag-drive ka sang salakyan nga wala sang rehistro, violation man na siya. Ano pa ginagiban nga mga violation? Kanamo sa mga ang imong salakyan hindi kumpleto ang iyang mga lightings. Maggabi wala sang park light, wala sang headlights. Ina mga violations na siya. Sige. So, this time, magkabilang ko na ito ng report di Bumbo Cherry Grace Santillan. Kay may interview sa kay Police Major John G. Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa piyakalinya, Bumbo Cheng, please come in. Bumbo Cheng. Okay. Bumbo Cheng, please come in. 43 yes. O 43 minutos sa kaligitstak ng alas 4. Sa piyak linya, no? Kung ano ito ng report, Bumbo Cherry Grace Santillan, please come in. Yes, Bombo Dan, live kita diri subong sa Bredco Port kung sa diin diri ginahiwat ang drug fest nga aangot man sa pagselebrar sa Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod. So makita diri naton madamo gid sa mga salakyan Bombo Dan nga nag-intra o kung nagtambong sa sini nga activity para sa syudad sa Bacolod. So masobra ini sila 100 ka mga salakyan nga nag-intra. So kaina lamang Bombo Dan sa 8 category, quick 8 category, may nagdaog na Bombodan. So car number 90 ini ang nagdaog. So Bombodan hasta subong padayon diri sa gihapon ang contest. So bali hindi lamang mga taga-syudad sa Bacolod ang mga nagtambong kundi mayara man gikan sa Iloilo. May pangayaw gid diri Bombodan sa amo ning hiliwaton o kon aktibidades diri sa Bredco Port, syudad sa Bacolod. So makita diri Bumbo Cheng. Bombodan. Ano na siyang ang i-contest na sa mga salakyan? So bali palumbaan ay ini Bombodan sa pagdalagan sa salakyan. Do drag race? Yes, Bombodan. Ano mo tuhambal mo drag race? Yes, drug fest. Okay. So, Bombodan, mas makita gid naton sa population nga mas damo gid ang lalaki kumpara sa babae. So, kabalo man kita Bombodan nga mas mahilig gid ang mga lalaki magkuti o kung mag-intra man sa magsakay sa salakyan o kung mag-drive sa salakyan compare sa mga babae Bombodan. So, may mga babae nga nag-participate kag damo mga lalaki. Yes, Bombodan, mas damo gid ang mga lalaki nga nag-intra diri. So, present man diri ang mga kapulisan naton kag ang mga medic. Bombodan. Ginisa lang ni Bumbo Cheng. Ginisa lang ang mga babae kag lalaki. Wa isang babae nga kategori kag lalaki nga kategori. Okay. Nautod si Bumbo Cheng. Hello, go ahead, Bumbo Cheng. Nautod siya, Bombodan, na wala kita Mike, no? Ang pamangkot nato na Bumbo Cheng, kung balagin impon lang ang mga babae kag lalaki sa drag race, Bumbo Cheng. So, Bombodan, wala pa kita sang ideya kung may naka-intra ba lang nga babae kay more on diri lalaki gidya ang maneho Bombodan. Yes, Bombodan. So, hindi gali siling nga may arasang nga ginmix na kung may babae nga ma-intra, pwede lang niya maka-intra. Kundi ang mga nag-drag race na subong, mga lalaki. So, wala kita diri nakita, Bombodan, nga babae nga ga-drive, no? So, more on lalaki gidiri. Kag mayara sa mga tagsa-tagsa man bala ka grupo, Bombodan. So, bali, laban sa ilaya, isa sila ka grupo nga nagtambong sa amo ning aktibidades. So, sadya gali dira, may kay wala man sa mga nagkalaksidente.
So far bombodan no kaluyan man nga wala man sang aksidente nga naglunta diri kay laban man diri sa ila ga-enjoy man bombodan ka ginasecure man ang ilang tagsa sa seguridad. Sige, sige. Ano pagid ang mga aktibidad da dayon, Dason? Magluwas ni? So bombodan no so sa diri sa Bredco Port na amo pa lang niya ang drug fest lang gid diri nagsugod ini isang October 7 so last day nila subong October 9 bombodan. Sige. So pero may mga awarding na ginpatigayon. Yes bombodan taga kategory may awarding dayon nga ginahiwat. Hindi niya pareho sa nagligad tong nga competition sa palumba sa motor nga pagkatapos ang sa awarding way kaya kabaton sang cash prize trupiyo lang yan na baton kaya siguro ang cash prize nila baton gidayon. Yes bombodan no kay ginanunsyo man dayon sa ang page ng Mascara Festival kung sino ang nagdaog bala bombodan sa sini nga kategory kay damo kategory bombodan sa ini nga drug fest. Okay, sige. Pumuching? Bombodan? Sige, salamat din. Bombodan, makadto kita sa balita gikan sa Bago City, Bombodan. So, kanina, mga alas 4:30 sa hapon, may nagluntad dito nga pagpangilat. So, may pagkalayo, gid Bombodan, no? Ang ini nga kilat. So, naiguan ang isa kasanga sa kahoy nga kasya. So, samtang sa natabuin ni Bombodan sa football game bala sa Bago Stadium. So may ginahiwat dito tani nga Rotary Vipa para sa polio. So amo na tani ang programa dito Bombodan sa Bago Stadium. Kung galing sa samtang gahampang ini sila may nagluntad nga pagpangilat kag mayara gid ya sang pagkalayo. Maayo lang Bombodan nga wala man bala may naiguan sa kilat. So maayo lang gid nga wala kay 5 meters away ang ini nga akasta sa mga tawo nga gahampang sa pagpangilat kag sa mga galantaw man sa ini nga aktibidades sa Bago Stadium. So mga 500 plus no? Total. Yes, Bombodan? Perti kita ang gidya ang pagkalayo sang akasya nga kahoy ba? Yes, Bombodan, no? Na perti kita ang pagpangalayo kay perti kita basgog sa kilat bala Bombodan nga naglunta dito. So, imagine bala Bombodan, 500 plus sa mga tao ang naglantaw dito sa football game. So, bali kay nitaan Bombodan do may ara bala sang post. So, kay Rotary daan para sa polio. So, Bombodan, maayo lang gid nga wala sing may naiguan sa kilat kag safe kit sila tanan Bombodan. So, pagtapos ang pagpangilat, binuntat na lang ang hampang kag i-reschedule na lang sa sunod nga adlaw Bombodan. Okay, sige. Ang importante wala sang may kabuhi nga nahalitan sa sining kilat ba o kabudlay ganyan nga kilat no kay once nga maigo kanya do hindi ka na makabangon pa. Yes, sakto gid Bombodan. So kaluyan man nga wala sing may nasamaran o kon may yara sang naiguan sang kilat. Okay, sige. Samtang Bombodan, ang balita naman gikan diri sa siyudad sang Bacolod. So mayara bala Bombodan nga ginagusto siya Lone District Santa Rosa City na siya Representative Dan Fernandez na mahatagan ko no tani sa 20% discount ang mga senior citizen nga magalapas sa traffic rule bala Bombodan. So ginagusto niya nga tani mahatagan man sa 20% nga discount ang mga senior citizen nga mo sila sa traffic rules. So pasugot man ako na aprobado man kay Police Major John J. Libby ang ini nga ginapasa nga House Bill. O kon ginatawag nga Republic Act number 7432 o kon House Bill nga 5402 Bombodan. Okay, so Bombodan yari bala. So pabor man ang aton nga bitaw head. Yes, Bombodan. Pabor ini siya sa mo ni nga House Bill kay siyempre Bombodan sunod siya maagi man kuno tanan si kita sa senior citizen nga edad. So mas maayo kuno nga mapatigayon ini nga House Bill Bombodan.
Okay, sige. So, babadan, yari bala pamatian natin si Police Major John J. Liba. Siguro, common or given naman na yung ang aton mga senior citizen nga may at least bisan pa paano may privilege. Anyway, kung itagahan sila discount, pila man natin, importante, may ara sa bisan pa paano, may ara sa ginabayaran niya penalty. Hindi pa na pag-coaching niya kung may condonation kung magyatag kita ng discount. So, atag ilipit iyang na privilege nila bilang senior citizen. Anyhow, kita tanan magi sa senior citizen. So, definitely, mabinipit mo na sa atong tanan kung amo na, no? But then, violation is violation. So, wala man na problema kasi hindi man na yan mag-minus factor sa ginatawag na pag-penalize sa ila bilang nag-violate sa traffic violation. Agree ko yan kasi amo ng rason yung nambal. Depende sa senior citizen kasi may araman na daw ibol man kag pagsik pa man, no? Kasi hindi man tanan niya senior citizen, hindi naman kasarang. Pero for those nga hindi nakasarang, siyempre, si better pahuway na ng guro. Mamita na sila sa driver and their behalf. Kung sa mga nakasarang pa, hindi man na siguro may harap na proseso nga magbuhat ng yung driver's license. So, kung qualified sa, why not nga hindi sa pagpa-driver? Okay. So, babadan, no? Mr. Senior Citizen, ka makalapas ka sa traffic rule. So, makadiscount ka to, pero hindi ka gidya kalikaw sa multa nga ginatawag pag kumpiskal sa imong license or driver's license, babadan. Sige. Tiyan mo na. Ilan gawin nagasulod, Bumbo Mike? Okay, 1 minuto ang nabiling kimadang titastag na alas 5. Mas maayo kung daw hindi ka naman katakot nga senior citizen, tanan kita makakadtugin man sa pagka-senior citizen. Muna blabong mo ching ginatawag nga dual citizenship. Filipino citizen kag senior citizen. Magapadulong kini sa senior citizen, ti mayo man ang tagaan ng gamay nga pabora, nga may diskwento man kay total sa mga kinalano nila, may mga diskwento man ang senior citizen. Kung daw hindi nagkikatakot diya nga daw pirmi na lang ang violation, hindi na lang mag-drive sa salakyan. Bumbucheng? Okay. Bumbucheng? Yes, sakto, ginawang ba no? Kaya siyempre, kung permit ka naman lang sa may multa bala, kung may dinalapas ka nga rule sa trapiko, mas mayo nga mapaymunong ka na lang ba dahil kag mangita ka na lang sa imo mga bata o kung apo nga mag-drive na lang para sa imo. Bugid ti kunway si may mag-drive pay muyong sa balay. Kag magpahuway-huway. Bumbucheng? Yes, sakto gid mo ba kung wala may mamanayo para sa imo pagpahimuyong na lang kag magpahuway na lang sa panimalay. Sige. Samtang bambadan as ang 25 man ka mga traffic enforcer ang iga-deploy sa Panaad Park and Stadium para sa pagahiwaton nga isa ka semana nga maskara sa Panaad. So buwas na ini magasugod bambadan no ang maskara sa Panaad. So may expect naman kita nga dito nga area sa Barangay Anis, sa Barangay Mansilingan, ma-traffic o kung mabugat naman yung traffic code dito bambadan. Kaya siyempre nag-upod man ako nagtambong man pang-probinsya sa pag-celebrar sa Maskara Festival. So, bambadan, ang hindi nga mga 25 ka mga traffic enforcer, tungaon ini sila dito sa may isa ka sa West bala Panaad, bambadan. So, dito ibuta. Tapos, ang iba ibutang man sa sulod sa Panaad Park and Stadium. Kag mayara man sa entrance malapit sa barangay or on exit sa Barangay Mansilingan ayon nga area sa Panaad, bambadan. So, bambadan, niyari bala pamatian naton si Police Major John J. Liba. Duwagan ni aton nga ginaproblema pero anyway nagligat pa na nga semana may naprepara na nga preparation na nato na dugang nga mga pwersa inang aton sa Maskara sa Panaad no tagdugang pa dati hindi ako nang balkuduha hindi lang sa Maskara sa Panaad ang aton nga
Upper East or Mega World. So nagdugang gid ang requirement naton sa traffic enforcer. So nag-adjust gamay nga adjustment, and then hopefully may madugang na naman kita from Paas na 20, no. So may gamay na lang aton nga i-fill in sa base sa requirement naton nga kinahanglanon sa para at sa Upper East. So mga pila iga-deploy major sa Upper East kag sa Panaad? Sa Panaad, may ara kita nga deployment ng mga around 25 kabilog. 25 included at the there is entrance, there is a Lupwes, and then going dito sa Sulod mismo, kaya may mga gamay ito, mga deployment sa Sulod. And then sa dito naman sa exit party no, sa going or pagbuwa sa Masilingan. So may 25 plus ang aton diri sa diri naman sa Upper East nga magdugang kita deployment. Gamay-gamay lang sila sa mga pulo at requirement. So tanan-tanan tamarat sa 35. So minus ang mga 20 nga sa yatag ng Paas. So gamay-gamay na lang. So inang naton nga kulang or barrier. Pagkakwaon sa mga area or deployment area nga medyo pwede nato na makakas for the meantime. At lang inuunta sa ilang mapakit ng area, ito na lang i-troubleshoot, adyan na lang sa ato niya striker. Kaya naman na sa akwa ng parking lot ng designated. So wala pa ginakon ma-finalize ang away. I mean, wala pa na akong namit nga daw na istorya si Mr. Hondos regarding sa system ng parking. Pero para sa inyo na mayara pa na sa sulod. So kasi dito mo lang ko ang parking. So, balay, Bombadano, 25 sa Panaad Park and Stadium, kag pulo, kabilog sa Upper East. So, duwa din ang ginapaligban subong sa Bacolod Traffic Authority Office kung i-deploy nila sa duwa ka area o kung maskara site sa Upper East kag sa Panaad Park and Stadium. Ayaw-ayawan man ang bitaw, subong ba? Nga kanamdamo gini activity man? Yes, Bombadano, kay naglap-nalakta-daan ang mga aktibidades sa pagselebrar sa Mascara Festival. So, may lakta din sila Bombadano kag tungaon din nila ang mga tinawo nila para man may yara man sa tawo nga magabantay sa tagsa-tagsa ka Mascara site. Amo gani. Sige lang kay tanong trabi karon kay subong sa balik yuhom daw ka kuangid. Balang gin-maximize ginato ng tanan para nga mapabalik gidang yuhom, Bumbuching? Yes, sakto gid Bombadano, gin-maximize gid ang area sang sudad sang Bacolod. Damo gid Mascara Festival site nga butangan sang mga aktibidades, mga nagasari-sari nga aktibidades. So, Bombodan, live kita diri subong sa Bredco Port. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Cherry Grace Santillan. 5 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 5 diri sa palatuntunan na Bumbo Reports Sunday Edition. Dugay-dugay ko naman natin ang dugang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton sa patrol. No, pero antes na mga kabyanan, pag-istoryahan natin ining pagpirma ni Presidente Bongbong Marcos ang Subscriber Identification Module Card Registration Act. No, buwas na ini pagpirmahan kag way na nising may magdamo pa ya reklamo. Kaya sa pagkamatuod lang, kung may mga nagreklamo kag hesitant sini, damo man ang gusto nga may kaangay sini nga registration,
para mga kabyanan nga hindi mag-prosper ang ining mga ginahimo sa mga scammer, no? Ang mga sindikato nato nga kulturan nga gusto magakwarta sa padali nga pamaagi. Natalana nga pagapirmahan ni buwas ni Presidente Bongbong Marcos Jr. para mangin isa na kakasuguan ang measure para i-require nga i-restore ang tanan nga SIM card user sa bilog nga pungsod Pilipinas sa public telecommunications entities. Sunod sa Office of the Press Secretary o kung OPS ang ceremonial signing ng SIM Card Registration Act ang pagapagayonon sa Malacanang. Pagtambungan ini mga kabyanan sang mga lawmakers kag mga opisyal sa Presidential Legislative Liaison Office kag si Presidente Marcos o kanang desisyon ni Presidente Marcos to approve the measure will significantly boost government initiatives against scams committed through text kag online messages nga nangin kuha na ini siya nangin more prevalent sa pungsod Pilipinas kaysa pungsod Pilipinas ya way isang registration sa SIM siban nga mga kapungsuran dugay na niya ginarehistro ang SIM sang una pag nga ginintroduce sa market ang cellphone ang mga SIM card naton ang number naton registered man ini sa uli naman lang daw nag-available na sa kundindi ng mga SIM card. Kaysa unang SIM card, makabakal ka sang SIM card, tagya 500 pa ang bili. 500 pesos ang bili sang SIM card. Sa uli, ang SIM card, nagya 20 pesos na lang. Imagine mo na. Kaya mabakal mo na sa hilit-hilit. Sa dalom sa nasambit nga measures, ang PTE o kung ang ining public telecommunications entities amo ang mag-direct sa mga sellers sang SIM cards nga i-mandate ini sila nga tanan nga mga users tanan nga magabakal nagpresentar gid sa mga valid identification documents nga may upod nga litrato ka nga isang ID para nga masiguro nga ang nagbakal sang SIM amo gid siya ang personalidad amo gid ang tawo nga nagbakal mayroon man sang direktiba sa mga telecommunications firms nga i-disclose ang full name kag address sa mga SIM card users. Ang nasabi nga measure ang ang consolidated version sa mga hagna nga ginaprubahan sang House of Representatives kag Senado. Gina-require man sila ang registration ang magpadulong sa PTE platforms antes ma-activate ang SIM. Okay, hindi basta-basta nga ma-activate na yun ang SIM mo. Hindi mo ni magamit. Kung madumduman sa tungbulan sa Abril, ang ginvito ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang version sang bill tungkol na pati ini nga proposed measure ay kinahanglan pang pag-istudyuhan. Ginvito niya ini pero subong sa time ni Presidente Bongbong Marcos ang ining hagna makabinan ang pagapirmahan na buwas para mangin isa na ini kakasuguan. 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5 diri sa tuna pangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition. This time makabinan balikan naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya kag tanaw nato ang pinapaka mga ginios-gios sa palibot sa syudad sa Bacolod samtang nagapatingaw kita sang aton nga maskara celebration kag ang pila ka mga police report sa mga kananabo okay sa aton nga palibot sa syudad. Balikan na naton pagkaligad sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa din. Pabalik mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday Edition. 14 minutos na kiligan sa tag ng alas 5. This time mga kabiyanan, nakuha nato na ang dugang report sa patrol upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. By the way, sa aton nga mga kauturan bawti ko na ning amat-amat na kita pakadto sa highlight sa Mascara Festival. No, pila na lang ka simana. Kag sa sininga simana, may ara man to sang Mascara sa Panaad. Isa man ka simana to nga may activity na mga pavilion sa mga nagkalain-lain nga mga kabanwanan kag kasyudaran sa probinsya sa Negros Occidental. Sige, this time ko na ito ang dugang report sa patrol Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Pamadan. Oh. Pamadan, live kita diri sa Guaan sa Redco Port bala, no? Malusot ni siya sa Barangay 6. Nason, the rest, mga sakop na sang area sa police station to, no? Kag masako gid diri. Bumbo Grace? Yes. Sinasamtang nag-report to gina si Bumbo Ching, do may nagadlagan to, ikaw to? Oo, ako to. Hindi nagadlagan ka to, aw? Kay race ko na mo, drag race galing ilaya. Si Grace man to nagadlagan do, ano tong ginalagas sa tuman? Hindi, dalagan ko ginalantaw ko bala pamadan kung anong nagkakatabo dito sa madamo nga tao. Wala man gali mo Okay, pinsan mo may arasang ilinaway nga natabo? Wala man, may linaway kaya nagatumpok kit bala haw. So mo na yan nga matutuon nga mga reporter nablang pagka nakita mo yan daw may tinumpok to nga daw may kumusyon. Huwag ka na yan pakimi-kimi pa yan dalagan kaya kadtuto.
Oo, naglantaman dahil mabudan magdali-dali, no? Kundi pala nga area ang natupukan kay base may mga paggamo na mala or pagkinagamo. So far wala man, mali naggutok lang ito sa punta, no? Kay tungod nga hinay ang paglakat sa mga salakyan, no? So far okay man dito. Okay. Kisubong ari naman ta diri sa exit bala diri sa Barangay 6 niya siya. So, mamudan, ang aton sining syudad sa Bacolod, Domingong adlaw, kag madamo gid ang mga utod ta nga ara kaginap sa paglibot naton sa public plaza, no? Sa mga areas nga may ara sang banda, may mga kiosko, kag especially sa sakop sa Police Station 1, no? Area of responsibility sa Police Station 1. Kagadi subong sakop naman isang area of responsibility sa police station. So mauna kita ba mo dan sa mga accomplishment report, no, nga tawag sa sakop sa police station 2 o kun sa iya ka police station 2. So ba mo dan pag kuha naton sang accomplishment report, ginapangimulahan naton ang aton mga kapulisan nga ara sa police station 2 kay tungod nag-rank 1 ini sila or nag-number 1 sa natapos lang, no, nga BCPO Unit Performance Evaluation Rating o kun upper, no, for the month of September 2022. So congratulations sa ila ha. Isang kaundan sini ang ila sini nga hepe si o kun ang station commander si Police Captain Paul Vincent Tendon ang nagpanguna gid sa pag-receive sini nga award, no, kag sa bulan sang Setyembre, bawo dati Burman, say congratulations liwat, no. Ang ila diri nga mga operations napangunahan sa anti-illegal drugs operations, mambadan may ara sila sang na-confiscate nga 309.469 grams, no, nga nagabalor sa 2,104,100 or 389. 2,104,389 ang balor sang na-confiscate nila nga legal nga droga. Kung naman tapamudan sa bulan sa Setyembre, duha ka mga tawo ang nadakpan sa Bredco Port, no? Na-detect sila sa Okay, Bumbo Grace. Pamudan. Ano naman? Pag may nagasulod. Oo. Mas excited na ang atang mga nadara sa Mascara. Okay. So may ari mga kwana, may mga nagasulod nga hindi mo gusto pasulod nagasulod. Sampang hindi gusto nga pasulod wala nagasulod. Kasubo man. So karon tala na pasudlo na. Lang nga gusto mo pasulod pero hindi mo kasulod. Ano yung hindi mo gusto pasulod nagasulod man. Gani man. Di ko ako yung mamudan niya magsulod ko sa isa ka sulodlan, kasulod ko ya mo. Ate, Oo, makasulod ko ya. Ano na to? Dinatuti, congratulations sa police station number 2. Okay. Kuno naman ta, nag-successful ni ang pag-detect bala sang duha ka mga tawo, ka mga lalaki na halin gili sa Bacolod going to Dumangas pagdala sang illegal nga droga na naga-worth 1 million, no? 1 million plus ang ina nga balor sang droga nga na ginadala nila kag na-confiscate sa aton mga otoridad kag sa mga nagbulig amo ni ang police station 2. So congratulations dra Bombodan, no, kag sa nadakpan nga mga tawo Bombodan, anom sila kabilog mga drug suspects naton kag ang operation conducted 5 kabilog, no. Maliban sa pag-trapto sa duha ka mga tawo sa Bredco Port, mera pagid sila nadakpan sa ginapatigayon nila nga drug bypass operation. Samtang kita sa arrest of wanted persons, may ara 8 Bamodan kag ginakabig ni nga ang isa diri most wanted person, no, station level, isa kabilog. Tapos most wanted person isa man kabilog kag other wanted persons 6 kabilog sa bulan lang na pamudan sa September ha. Kag katong sa illegal gambling operations may ara sang na aresto nga 33 kabilog Bamodan, no. Kag ang ilang operation nga ginkandak 12 kabilog sa bulan sa September. Amo nang mga rason Bamodan kung nga ang number 1 ni ang police station 2 because of the quality and the quantity that na imo nila, no, sa amo na nga
bulan, no, ilang mga operations kag ang quality man nga mga performance bala o kung mga pagserbisyo ginatag nila sa aton mga pangluyo. So may mga panumdum, no, may mga mensahe aton sini nga station commander sa Police Station 2 sa bilog nga nasakupan sa among stasyon. Mamudan pamatian ta bala ang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Tandon. Okay, sige pamatian tabi ang sini nga pagpahayag do ara gina sa katapusan siguro Bumbo Mike ang pahayag ni Police Major Pindon, no, ang station commander sa police station number 2 Bumbo Grace kaya to abi sa piyak nga kwan no, sa piyak nga side kay ding siling ko sa nagli sa imo blang ang gusto mag i-play naton hindi ma-play. No. Okay. Sige. Ang isa gid sa major accomplishment. Yes. Okay. Sige. Ang isa gid sa mga accomplishment Bumbo Grace sa station to amo tong sa Gimaras, no? Sa Gimaras sa Dumangas. Yes, mamudan duha gito ka bilog nga mga na-detect nga tawo, no, nga may arasang illegal nga droga. So, okay, sige. So daw na kwan din, no? Daw alang-alang ang voice clip si kwan ni Pindon. Yes, mamudan. Sa ato na nakapamatian, no, sa ibang pang public affairs. Okay. Sige. Yes, mamudan samtang nasa Bacolod City Police Station nga naman as diridaan nga area basta Mascara Festival masako gid, no? So sa first week nga pag-celebrar naton kaluyan, wala sang problema bampodan, no? Kay ang aton mga kapulisan ang nagabantay gid sang maayo, no? Makita ang palanda sa public plaza, dason padulong sa reclamation area, dason dito naman bisa likod pa, no, sa public plaza mga downtown, I mean, no, kabulig ni sila sang bitaw sang mga ibang pagid nga unit. So far maayo gid kay wala sang gamo, wala sang maging lapas ang mga tao nga nagalaga whether taga Bacolod man or taga outside Bacolod. Dason may ara ang daan subong mamudan nga mga tao nga nagabaligya para sa hindi amo mga illegal, just like illegal drugs. So wala man sila may nadakpan dira kay ang mga katawhan dahil subong mga engage sa illegal drugs amo man nga tion nga nagapangita man sila sang kwarta bala nga dako, no, ilang negosyo ipasulod man nila. So far wala sang amo na bombodan. So kaluyan sa pila pa ka mga adlaw nga nabilin sa pag-celebrar sa ning Mascara Festival 2022 nga balik yo home. So kabay patani nga balik wala sang gamo. Balik yo home, wala sang gamo. So far dira sa dalan San Juan kasi ibang nga mga dalanon pamodan wala gid sang mga tawo nga nagahimo dira sang mga alarm no, alarm and scandal. Although may ara lang mga individual nga nagapangkayo bala pero kung ni mo sila pagsapakon ti malakat man ni sila pero ang aton sini nga mga kiosk dara nga nagapwesto, no, okay man lang sila kagati ang aton nga mga utod nga nagalagaw balik-balik lakat, no, kay wala naman niya sang pag-hamper, no, welcome man open man ang dalan, wala man problema pero ang mga kapulisan ara lang nga sa gihapon. Yes. Ang mga nagalinakat na may ara nga nagasuksok ng face mask, may ara nga way naman. May ara mo na mo lang nagaling. Oo. May ara way nagasuksok ng face mask kay daw hindi naman gid obligado subong pero nabi gid magsuksok gyapon sa face mask Oo, pero in fairness sa mga kapulisan tama mo dahil ginasaway man nila nga mag face mask ba dati sa sulod siguro bala maginot, no, kagti magkaon kay mauba kag face mask malimtan mo na magsuksok magtapos kakaon. Yaman na rin. Mayo man lang kay daw naghaganagan ang mga pasaway subong. Mamada nagaganhagan kag wala gadya insidente bisan gamay lang bala nga insidente nga amo na maka kada create kada sang hindi amo sa area of responsibility sa police station 1. About di mo dai kamusta taman ang iban
nga sasyon, no, kung okay man ila pagbantay, especially sa mga areas pabala, no, sa diri sa syudad sa Bacolod, na may mga activities pamudan. Amadan mamatian ta ang pahayag sa Station Commander sa Station 1 si Police Major Ramel Sarona. Bali for the first 1 week, again matawhay sa ang pagpapahas pa sa may carnival fight tapos sa Biwok, wala kita na tala ng mga incident PU Public Plaza na. Wala man kami may na-apprehend ko nga may mga kidnapat sila ng mga pagkaran sa Mascara Foundations, may mga tinbawal sila ko nga mga putang magsulod sa festival area. Sa subong wala pa kami may nadakpan nga tao. As of now, padahil niya po ng aton operation sa mga illegal drugs, illegal gambling, as normal man nagyapon, although ari sa amon ang isa sa mga festival sites, naging matanghay magyapon ng Station 1, kag presasyon nga ang mga activities namon sa Station 1 wala man naapektuhan maski may festival sites sa area namon. Ang mensahe sa mga pumuyo nga kung may natalupanggal sila nga mga persona nag-involved sa mga illegal activities, makig-angot gid galayin sa amon kag amon na maaksyonan kag madakpan ang mga persona nga involved sa mga illegal activities. Bumbo Grace? Bumbo Grace? Yes, pamudan. Tiya muna. Ngailang kay aktibo ang aton nga mga kapulisan, labi na gid sa Station 1 kay amo ginang may pinakasako subong trabaho. Yes, pamudan. Amo na siya ang stasyon nga pinakamasako gid subong kay dira palandaan sa public plaza nakapalibot mga more or less 300 ka mga kiosk, no? Kag may arapan na bilang nga mga inadlaw. So halong lang gid kag while naka-enjoy aton man nga i-secure aton sa labi na gid sa mga may bata bala nga dala pamudan. Bumbo Grace, way pa ako nakalagaw dabi sa may plaza. Wala na daw sa mga container van, ining fruit van ba lang ginabutangan sa mga maoy? Wala ko kita, Bumbo. Wala pa man ko kita. May wala be. Libuton ta karon. Sang una may ara na damo sa mga kada corner sang plaza. May ara na fruit van, inablang container van lang may mga buho-buho na siya. Kag dira na ginasulod ang mga pasaway nga mga nagamaoy magabi. Di pamudan wala pa man ko nakita kasi sa number ko matawhay, no? Wala sang mega create sang gamo. Di bantayan tani kay sa mga pila ka adlaw may mga dalalagpo pa nga events kag activities man. So kabay pa nga ang aton mga utod ang ilang paglagaw pamudan lagaw lang gid siya ni mangita sang gamo kag sa mga may tuyo dira mang pickpocket bala, no? Sa magbaligya dira sang hindi amo, no? Ti ara ang mga kapulisan tada. Kung sa nambal ni Police Major Ramel Sarona, kung may ara ka mo dira sang mga insidente nga nakit-an o kung kinahanglan bulig bala, tawagin nyo dayon, no? Or tawag ka sa mga pulis dira kay ara man sila sa area. Okay, sige. Yes, pamudan. Labi diri sa area sang Barangay 6 ini si Bumbo Grace na bato nag-report pa sa Basang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Gracelyn Lobaton. Report gikan sa patrol. Nagadulong siya sa oras sa 29 minutos sa kiligit sa ng alas 5. Ginakulapos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Updanay kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makit-an nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako sa gihapon, ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod kid nga pari, si Father Francis Perez, Pura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Si Father Francis gihapon ang inyo abyan sa kahanginan. Nagatamyaw gid sa maayong pagpamati kag siyempre ang aton partner sa kahanginan, Sister Ninia. Nagapasalamat gid sa inyo. Kag subong man sa tagpadala sa madamo naton nga mga sulat kag mga palaligban nga nagapangayo sang jutay naton nga bulig kag laygay sa aton masarangan. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Kag espesyal man nga pagpanamyaw ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kag kaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang palaligban ni Sito. Upod kay Sito, aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga may gugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Sito. O Ginoo, tuburan sang himpit nga pagigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya,
dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagsaysay ni Sito sang iya nga problema nga gindangop diri sa aton programa. Aton inipamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Madamo ang nagapamati sa inyo programa diri sa amon barangay tag sa Kasimana. Kag ila ginasaysay ang ila madamo nga leksyon nga natun-an. Amo ining naghatag sa akon sang kaisog sa pagpasakop man sang akon kasaysayan. Ihinago lang ako sa ngalan kay Sito. Yari ang akon pagsaysay. Sito, di ka makadto man. Apo na niyo. Kag medyo nagadulom ng dala, no? Uy, sinu ka man? Ay, ikaw gali si Luis, no? Dito sa Piaka Barangay, may tipon-tipon dito kay buwas ko, no? Pista na nila mo. Gali? Mamista ka na subong nga gabi? May binayli na niya. Sa bagay, hindi man mahalata nga senior citizen ka na, kay ti bakod ka pa man mo. So, ikaw nga bata ka, ginhambal mo gina matuod. Kung hindi ko na ikaw kilala, siguro, mapikon gid ko sa imo mo. Sige no nga, enjoy lang Ti, bisan may edad ka na, pero single ka man niya mo. Malay mo, basi makakita ka pa dito sang pwede mo manging kaupon sa kabuhi mo. Ay kasabat man sa imo nga bata ka. Gusto mo mapod ka sa akon sa bunga gabi, haw? Hindi na no nga. May tipon-tipon man kami sang barkada ko subong nga gabi. Kaya nag-abot halin sa Saudi si Miguel. May inom-inom kami. Kag may istorya man sa mga happenings niya dito Sa iya bala mga eksperyensya. Istorya na Tagaling no nga. Ati, sige Enjoy madupod sa mga barkada mo Kita ilang Tagaling sa sunod nga mga inadlaw. Sige no nga. Si Luis nagaedad na sang 30 anyos pero makahibalo sa pagpakigbagay sa may edad kagabataan tungod sa iya eksperyensya sa amon barangay bilang kagawad. Wala pa man siya sang pamilya, gani bisan din siya nga okasyon kung libre, wala gid ini nagabaliban sa imbitasyon. Kag madali mo siya nga palapitan sa pagpangayo sang bulig kag lihugon. Halos tanan abyan niya diri sa amon barangay. Sa pagpadayon ko pagid, Tinong, kamusta ang natabo sa pagpamista mo sa Piaka Barangay? Damo ka man sa nakilala dito? Pakilala man tada, Basi makakita man tada dalaga? Sutil ka gid nga bata ka, ha? Baudos tugid ang ginsiling mo to. May nakilala ako dito nga byuda. Wala siya kunusang anak. Daw amo man ang edad namon kag mahilig man magsaot, kundi naglapuyot ang amon binayli. Abaw, Pilibi ko si mo diskarte, nong. Bisan senior citizen ka na, pero may apel ka gyapon. Seryoso ka na da? Pagilalahon tanay sing gusto para nga wala na sa problema. Pero kung gusto mo magupod ka sa akon, pas, babalik ko to sila balay. Ang buot mo silingon, nong. Nakakadto ka na sila balay? Baw, nasig ba? Nasig si mo ba? Ako na niya. Ano pagdumdum mo sa akong bigaw? Ate, sige Opdan ko ikaw para masigurado naton kung okay siya para sa imo. Kinanglan anay naton nga panilaga ng iya batasan, kaya ang klase sa iya pamilya. Kaya ti, pareho na kamo nga mga senior citizen mo. Para nga hindi ka bala matuntuhan sa uliiyaw. Bauti daw mayo man ang imo ginarekomendar para sa akon kung ano man ang akon maging desisyon.
Kati, malo ka naman, wala man ako diri sang pamilya. Buligay lang ta. Ati oo basta ikaw nung sito ya. Wala na yung problema. Imuuntang sarang tamahimo para mapahamtang ka sa mayo ng mga kamot. Ati mayo gid, salamat bitaw. Ati okay Sa bulig ni Luis na tigayon ang tanan, kag sa sunod lamang sa isa ka tuig ginkasal kami ni Aurora. Bisan tigulang na kami, pero nag-upod kami nga duha kag nagbuligay nga maging malipayon sa nabili namon nga inadlaw diri sa kalibutan. Ang luyag ko lang pangayuan sang laygay padre amo masabad nga utod ni Aurora. Hindi niya ako mabaton bilang bana sa iya nga utod. Pero kami nga duha ni Aurora, nagkasugot kag maayo yang amon relasyon. Te padre, pamatian ko gid ang laygay mo. Ang tagpadala kag nagapasalamat, tawga lang kay Sito. Karon nga adlaw, aton ginpili naman ang isa ka sulat sang isa ka senior citizen, no? Kag sa ibukada sang iyang sulat, nagapasalamat man siya sa aton nga programa. Kay suno sa iya, madamo siya sang komentaryo kag nabatian nga kadamo sa nagapamati sang aton nga programa. Salamat gid sa inyo tagpalamati. Kagamuman ang nagtulod kay Sito, no? Si Sito ang iyang ngalan. Nga nagsulat man siya sang iya nga hindi lang kay kahapon lamang, kundi ang istorya sang iya nga pitik sa iya tagipusoon. Kun sa mga bagong tubo pasubong ang iyang tawag nga pitik mingaw. Wow Bot sa diin dira, no? So, suno sa iya nga sulat, kag suwong man ang akon nga kalipay, abi mo, Sito, samtang ginabasa ko ang imo sulat, primero daw ka okay lang, no? Pero sang gindrama na ang imo nga sulat, baw sus gayuhom-yuhom gid ko, kay kanami gid sang aton nga mga dramatista, nga nagadala sang kabuhi sa tanan nga mga sulat. Congratulations gid sa inyo, Kag kabay pa nga magpadayon ini sa malawig naton nga mga tinuig nga pag-updanay sa sining estasyon, sa aton nga mga dramatista, kaayo gid sang aton nga pagtinamdanay kag kanami gid sang inyo nga interpretasyon sa aton nga mga sulat nga ginatagaan naton sang kabuhi, no? Gani sila nakon again sa aton nga mga dramatista, more power. Congratulations. Now, mapadayon kita subong. Sito, kay ti sa edad nimo kag senior citizens, may ara ka iya gyapon tsimpo iya nga magpangalipay. Amo gid ina iya. Sito, kag sa tagpalamati naton nga mga senior citizens subong, amo inang ginasiling ko perme. Samtang may panahon pa, kun makalakat pa kamo, kita gali kita, kay ako senior citizen naman, kun makamove pa kita, kag freely, makakadto kita sa isa ka lugar, lakat. Amo na sa masamiga ni, ang akon nga advice sa mga senior citizens, sila binagid sa mga madayaw nga mga senior citizens nga mga nanay o kun lola o kun ano pa dira, no? Kun mahilig ka mo mag-bullroom, sige, no? Makahibalo ka mo mag-baile, sige. Kag pagkatapos, kung way ka man obra, ituod man, sa mga retired bala nga mga senior citizens, mga mahambal nato abi mga teachers, o kung mga iban pagid, no? Kung kisa ako na ginainbitar nga, makatikista bala, kay agod nga sa gihapon freska ang inyo panguna-una, kag at least, no, malingaw ka mo gihapon, bisan way na kamo sa school. Sila ang rason sang iban, ay father, anay nag-retire na kami, patudloon pa nimo kami, kuti anong buhaton nyo karon? Nyati kundi malagaw-lagaw, nya kung kisa kundi mamadyong, singko very good, no? Nga aman kalabanan sang aton nga mga senior citizens, may tsimpo pa kuntani, iya mag-enjoy sila, ay nagburingot sa ilang mga balay, tub-tub sa ulihi, hubin pa, nagakalipat na sila, no? Kagamuna nga kung magmadyong gani, ti ginasingganan ko, ti nagaubra ang inyo panghuna-huna, kag makapadayon pa kamo magtanaw sang numero, ugaling kung malipat na gani
astang joker ginahaboy. Senior citizens, mga classmates, kamusta ka mo? Now ari si Sito. Sukat anay sila ni Luis. Kagti, natural si Luis kay kaayo man nga pagkabata, may mga pamatanon, tinagpamangkot diin ka makadto, tinadpang sabat niya, kay din makadto gin man siya sa piyak nga barangay, kay Biesperas, sang piyesta, muna ba, Biesperas from the word Bisper, sa amon niya nga nagapangadi, sang amon niya nga mga prayers, no? Ti amo na nga naglakat siya, ambiguhay sila nga dua. Ti nagsugat anay naman luwat sila, pila ka adlaw na ang nagligad. Kag amo man gihapon ang ilaga greetings nga duha, kanami gid sang inyong intimacy. Now, usaron ko ina nga tinaga ang inyong kahirop, no? Bilang isa ka pamatanon, hindi lagi na pamatanon, kay 30 years ka na, mature ka na, Luis, kag si Sito, senior citizen na, galing way nabutang direng edad, no? Kag amo na liwat ang imo greetings, kamusta ang pamiesta? Kundi nami naman liwat nga exchange ang idea, no? Kag diri nagpanugid si Sito sang iya bag-o nga inspirasyon sa kabuhi. Kag insugid niya kay Luis nga may nakilala siya nga byuda, butsi nga nun, balo. Siguro mahilig man tong balo nga ato, tiyamak mo nagkitanay sila dito sa baylihan. Di siguro basi kung bilog nga gabi, silang lang nga dua ang nagabayli, way na sa iban nga pares. So kabangdanan nga dito sa primero pa lang nila nga pagkitanay sa sina nga gabi sa baylihan, sa bisperas sang piyesta, kag naghilapitay na sila gilayon. Amo ayhan ini ang balatyagon sa mga tigulang, love sa ikaduha nga kahigayunan. Sito, daw natintar mo ako, ha? Natintar sa ano? Sa matahom bala nimo nga ehemplo, kag sa na-discovery nimo nga bag-o nimo nga inspirasyon, kag subong man sang bag-o nimo nga kilala nga byuda. Tiya mo gani isit, abi sa tanan nga tagpalamati, popular ni nga kanta, sa ligad di, ginusar ko man ni gani. Kag siling ko abi update nyo ko abi sa sunloganay lang naton, para sa mga senior citizens, kay gina-challenge ko kamo senior citizens. Balo? Ay, may tsansa pa kamo iya makakita sang ikaduha nga kalipay sa kabuhi. O galing kay basi punggan kamo sa inyong mga kabataan ka mga apo. Te are si Sito, sili niya byuda ang iya nakita, kag enjoy gid siya. Set na dumduman akon ang kanta, ang gugma sang mga tigulang, daw sa igi nga nagakamang, nga bisan anhon sang tikwang, gakapyut gid sa kabataan. Galingin mo iasit iya balo. Kaginsiling diri, ang gugma sang pamatanon, daw sa bayo nga ginlugom, nga bisan anhon mo sing halong, nagalubad kay malubaron. Meaning to say, lain ang pagigugma sa mga tigulang, ikumparan mo sa mga pamatanon, kay madali lang ini, kag islan gilayon. Ari karon, Sito, gininbitar mo na si Luis, nga makadto ka mo dito sa piyak nga barangay, nga baryo, kay silang nimo, makadto ka na sa balay, sang imo newfound nga balo, nga imo nakita sa baylihan. Kundi lipay man, hindi lang kay si Sito ang nalipay, kundi hasta man si Luis langkoy siling ko pamalay na ni siguro. Isa ka tuig siling ni Sito, kag nagpakasal sila ni Aw-Aw, ni Aurora. Huya, grabe. Sito, baw madasig ka. Kag karon ari na, ang problema nagtuhaw. Ang problema mo subong Sito, amo ang kasabad sang utod ni Aurora. Indi luyag sang utod ni Aurora ang inyo nga duwa nga pag-asawahay kag ang inyo relasyon. So nagpangayo ka subong Sito sang laygay. Sito kag Aurora, kun malipayon kamo nga duwa sa inyo na nga edad, ti indi naman kamo makapamata, ti posible iya ang inyo niya subong iya companionship. Ang inyo nga pag-updanay
kag ang inyo subong nga pagpitik sa inyo balatyagon sa inyo nga paghigugmaanay bastante na ina. Kung hindi konforme sito ang utod ni Aurora sang inyo nga pag-asawahay ni Aurora, as long as malipayon kamo nga duha, waay na siya singlabot sa inyo dira nga pag-asawahay. Di kung hindi siya konforme, kag hindi siya malipayon sito sa inyo pag-asawahay ni Aurora, hindi na ninyo nga duha problema. Problema na ina sang imo bayaw sito. Sito, hambala si Aurora, diin ka mo nag-istar nga duha. Sa balay ni Aurora, sa balay sang utod niya, o kung may balay ka iya nga imo kaugalingon. Kung dira ka mo sa balay sang utod ni Aurora, nga bayaw mo nga ini konforme sa inyo pag-asawahay, halin ka mo da. Pangita ka mo iya sang inyo duha, ka inyo nga duha nga puloyan nga sa diin kamuhanon lang nga malipayon ka mo nga duha. Galing ti, kung kamo lang nga duha, kay tigulang na kamo, ti basi balakon, may mga tsimpo nga hindi nyo madabot ay ang tason nga mainom kamo tubig, singita lang. Kaya man kamo sang bata, kay mga tigulang kag senior citizens na kamo, bioda pa si Aurora. Pero amo inaabi nyo, hinigugma ko nga tagpalamati, isa ka sulat ang akon nga ginkuha, suicide letter sang isa ka tatay nga balo. Ti naghikog siya. Madugay na ini nga natabo. Abi nyo kadamo man sang mga sulat nga akon nga nabaton sa problema sa mga balo nga tatay nga luyag magpangasawa liwat nga hindi matigayon bangod sang oposisyon sa mga kabataan. Ti ang sulat nga ato kagkadamo pagid sang iban nga sang una ginatipon ko ina ang tanan nga mga suicidal letter. Nagabuhat sila sang sulat, anti sila mag-suicide. Kag amo ina ang siling sadtong isa katatay, hindi ko pag-imensionar ang ngalan sang lugar ha, kag parokya. Siling sang sulat, kag ang siling sang tatay nga nag-suicide. Siling niya, luyag ako kung tani nga magpangalipay. Isay na sang portion sang iyang sulat. Maedad na ako, kag pagkatapos, luyag man ako nga mangalipay sa akon nga mangin kaupod sa pangabuhi bangod madugay na ako nga nabalo bilang kompanyon sa pangabuhi apang hindi ako mapatawad o hindi ako pagpasugtan sang akon kabataan. Abi ninyo anong siling sa nga sulat nga hasta subong ginapangita ko kabay pa nga mapatawad ako sang Ginoo sang akon nga desisyon kag akon pagahimuon. Amo ina ang natabo kag naghikog siya. Mga kabataan, insindihon man naton kung tani, hindi naton mahatag ang kalipay. Nga ginapangita either sang aton amay o kun iloy, kun byuda kag tigulang na sila, hindi ninyo ina mahatag. Panumdumon nyo gina, ang inyo epermi nga ginakuan insecurity, kahuluya, kay tigulang na si tatay o kung tigulang na si nanay, mapulo pangasawa pa, mapulo pamana pa, amoy na permi ang siling sa mga kabataan, hindi naton mahangpan ang balatyagon sang isa ka tao. Abi nyo, amo man ina, no, isa pagito kasulat nga ako na dumduman, sus pamatanon ato iya. May bata na siya, kag pagkatapos, naghikog man siya. Siling ang pamangkot lang to dito iya, sa panugid ang iya nga mga amigo sa akon, nga nagasunluganay sila, waay sila maguna-una kung ano kaseryos ang iyang problema. Siling niya, ano ang pinaka-pinless nga sahi sang paghikog nga mapatay kadayon? Na kaglason, lango-lango man lang sa iya mga abyan niya, amo ini ang imo buhaton. Na, stop, hindi ako maghambal kung ano ina. Kay basi sundon sang iban. No? So, sa katapusan sa iya sulat nagsiling, nga sa tiyempo sang akon nga pagmi kung misahan gid man ako kag mabaton ako sang pari kag sa simbahan nga ginapangayuan ko ini sang patawad. So patukaron ang kanta Imagine. Sus pagkabasa nakon sang sang suicidal letter ko, hindi ko mapahanugutan nga nagamisa ako para sa iya nga may nagakanta sang Imagine. Imagine there is no heaven. Amo inang kaundan sina. Ti amo ina, no? Nga sa sulat ni Sito na dumduman ko initanan. Kay iningi mo nga bayaw
sito siling nimo nga utod ni Aurora, hindi gid iya konforme kasabad sa iya kag opposition siya sa inyo nga pag-updanay. So, sito, siling mo nagpakasal ka mo, mag-asawa ka mo legal. Again, sito, as long as malipayon ka mo nga dua, bisan, byuda kag senior citizen ka naman, pabay ang kalibutan. Pabay ang mga tao nga nagaupos sina nga kalipay. Padayuna ang inyo nga relasyon, kag hindi magkalipat, magdangop sa aton Ginoo sa tanan ninyo nga masumalang ka problema sa inyo nga kabuhi. So mga balo, mga laon, mga senior citizens, may kahigayunan kita nga magpangalipay. Amo ini ang ginapaabot sang Ginoo sa aton tanan. Hindi isa luyag ngati kita mangin problematic kag ang problema amo ang mga dominar sa aton kabuhi kag panguna-una, kundi gusto sang Ginoo nga kita tanan mangin malipayon adlaw-adlaw. Congratulations ito sa imo nga ikaduha nga pahina o kung chapter sa imo kabuhi nga nakakita ikaw bilang senior citizens sang imo asawa si Aurora sa sining kahigayunan nga ang Dios naghigot sa inyo nga paghigugmaanay kag kamatayon lamang ang makaupang sini. So mga kauturan, salamat gid sang inyo nga pagpamati, kagkabay pa, sito nga nagapamati ikaw kag Aurora, kag ang Dios sa gihapon, magaupod kag magabindisyon sa aton. Father Francis Perez sa gihapon, ang nagatamyaw sa inyo, kag subong man, naga-invitar sa pagpadala liwat sa mga sulat, agod matagaan naton sa jutay nga komentaryo. May God bless us all. Madamo gid nga salamat sito sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nahanungod sa imo nga kahagugma kag sa imo problema sa imo nga bayaw. Imo huna-hunaon nga ang paghigugma wala sang ginapili. Basta napasad kay Kristo, padayon lang. Madamo man nga salamat Father Francis sa pagiya kay sito paagi sa imo mga panugdaon. Kabay nga nakahatag gid ini sang inspirasyon sa iya sa pagpadayon sang pagpangabuhi nga napasad sa paghigugma. Kaupod ang iya nga kahagugma. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumo naton ang intensyon ni Sito, kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors.
Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag estasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupok. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 11 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ng gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng Libutan. Yari naman pagdulong sa inyo sa mga panibag-o, mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 9 sa bulan na sa Oktubre sining ito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 77 days to go before Christmas. Kagkaroon kadto kita mga kabombo sa ato ng mga headlines, sa ato nagapanguna ang mga balita. Sa ato nga balita lokal, opening salvos ang maskara sa Panaad buwas, planchado na. Pagpatigayon sang 2022 Mr. and Miss Teen Maskara sa Batsang Junior Chamber International Bacolod sa panawagan sa mga pamatanon. DepEd Division of Himamaylan ginasalig na sa alkalde ang desisyon sa pagbukas ng klase sa mga lugar nga apektado sa engkwentros tunga sang militar kag NPA. Superintendent sa DepEd Himamaylan magadihon sang sulat nga magahingyo sa pag-review sang requirements para sa hardship allowance. DepEd Himamaylan naghatag sang award sa mga buluthuan manunudlo kag iban pa nga school personnel kadungan sang nagligad nga World Teachers Day. Sa balita national, former Senator Laila de Lima hilway na matapos na ginhostage sang 3 ka priso kay nasang aga. Pila ka mga grupo nagpatigayon sang protesta kahapon kasunod sang first 100 days sa opisina ni President Bongbong Marcos. Mga residente sa Pampanga nagkakahangawa matapos makakita sang crack sa Mount Arayat. Sa balita international, syudad sang Zaporizhia sa Ukraine, ginbayo sang 7 ka Russian missile. Death toll nagdangat sa 17. 15 ka persona na rescue nagiyan sa nagbaliskad nga barko sa Southeast Nigeria, kapin 50 ka individual nagapabilin nga missing. Sa balita sa hinampa, ang Filipino boxer Jerwin Ancahas napaslawan nga maagaw ang IBF World Super Flyweight title sa hampang bato kay Fernando Martinez. Sa balita sa entertainment, Angelica Pangadiban kag fiancé nga si Greg Homan engaged na. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad tumakon sang gabi, amuyad tumakabumbo nga niya mga headlines karon saylo na kita sa detalye na sa ating nagapangunang mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron saylo na kita sa detalye na sa ating nagapangunang balita lokal. Patigayunon na buwas Oktubre 10 ang opening salvo sang maskara sa Panaad. Suno kay Cheryl Dicena, ang officer in charge sa Negros Occidental Provincial Tourism Office. Sila ang magapatigayon sang misa alas 4 sang aga samtang ang opening ceremony. Ang patigayunon na alas 5 sang aga. Ang programa ang pagatambungan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson, mga alkalde sa probinsya kag tagsa ka mga local tourism officers sa mga syudad kag banwa. Ginimbitar man sa opening ceremony si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa karon minor clean up na lang ginapatigayon sang kada distrito nga magapatigayon sang tagsa-tagsa ka mga presentasyon. Ang mga
nga aktibidad sa Panaad Park and Stadium. Ang patigayunon naman in Oktubre 12, tubtub 15, iniman ang kung hindi man madula sa aktibidad ang nakaandan na sa mga nakaligad nga Panaad Festival nga mga trade fairs. Gani makita man sa maskara sa Panaad ang mga produkto kag offering sang kada distrito apang magluwas diri na panugyan ang involvement sang audience sa mga aktibidad. Gani may mga patigayunan man nga tutorial, craft makings kag iban pa. Ginpasalig man ni Disena nga may nagpreparar na nga mga canopy kag tents in kaso nga maglain ang tiempo. Bangod luyag nila nga mangin memorable nga experience para sa mga tumalambong ang labing una nga maskara sa Panaad. First day, October 10, that is our opening. Districts kami tomorrow. Ang presentation is by the district. So we have invited some performers by the districts na, including, of course, representation man to sang maskara dancers. On the following day, 11, hasta sa 16, those will be the designated district days. Kada district will have their own presentation, their own activities, their own highlights on a daily basis. Ang kabayan sa pagpayag ni Cheryl Disena, ang officer in charge sa Negros Occidental Provincial Tourism Office, samtang isa sa ginapanugyan ni Disena ang ilang group tours. Ang group tours ang patigayunon duha ka beses sa isa ka adlaw. Kaga ang mga brand new buses nga pagagamiton ang may kapasidad nga 40 tubtob 50 nga pasahero, mahimo nga makapakigbahin diri pinaagi sa pag-sign up sa Negros Occidental Provincial Tourism Office. Sunod kay Disena mayara sang tour guide nga magaupod sa bus kag magalibot sa mga kabahin sa programa sa Panaad Park and Stadium. Payag sini nga mabudlay ang paglibot sa Panaad kung hindi makabisado. Gani kung luyag nga makadtuan ang mga district booths, mahimo nga mag-upod sa tour group. Bangod limitado lamang nga makaupod sa group tour. Ang registration namang in first come first serve basis. Samtang convert man nila ang Balay Kalamay nga isa ka mini museum nga magapakita sang maragtas sang Negros Occidental. Ginalantaw naman ni Disena nga ang maskara sa Panaad ang dry run na in kaso nga madayon ang Panaad Festival sa masunod nga tuig. We have the group tours coming from Bacolod City that will start on a Wednesday. 4 days. We have actually like a brand new bus that we will use to bring the guests to Panaad. We will have accredited tour guides to bring them sa park. Kaya not everybody actually makamemorize sang plastada sang mga district booths. Tour guided tour ni siya, sponsored by the province, and then at least maubos mo gitanan, or if there's some areas that you want to see, the tour guide can help you also. Ang dugang nga payag ni Cheryl Disena, ang officer in charge sa Negros Occidental Provincial Tourism Office. Samtang ginpahayag sang Junior Chamber International o kon JCI Bacolod nga ang 2022 Mr. and Miss Teen Maskara ang katubanan sang panawagan sa mga pamatanon nga programa para sa teens. So ka JCI Bacolod Executive Vice President Brian Adams Himera, luyag nila nga magtukod sang youth program nga mangin flagship program sang JCI Bacolod. Payag sini nga ang JCI Bacolod ang ginabugusan sa mga young professionals nga nagaedad sang 18 anyos tubtob 45 anyos. Matapos ang brainstorming sang Hunyo, ginsuggest ng officer nagikan sa JCI Sagay ang pageant para sa mga teens, labi na nga ang 15 tubtob 19 anyos ang makita nga tuman ang kahuyog sa mga festivals. May napulo naman nga mga partisipante nga babae kag napulo man ka mga lalaki. Apa ang paathag ni Himera nga wala natapos sa pageant ang ilang programa bangod matapos ang Mr. and Miss Teen Maskara, sila ang may patigayunon man nga monthly basis immersion. Diri paghahatagan sang training sa leadership kag personal growth, bangod sila ang mangin masunod nga representante sa Bacolod Maskara. Ang mga partisipante ang natalan naman nga o kung mag-represent sa mga national kag regional competition. Apang paathag ni Himera nga may ticket na sa paglantaw sa Mr. and Miss Teens Maskara bangod ang matipon nga fund ang magakadto sa immersion kag community development. Yara sa 100, 200, 300 kag 500 pesos ang bili sa mga ticket kag ini ang magabakal pinaagi sa JCI Bacolod chapter nga page, Mr. and Miss Maskara nga page kag mismo sa coronation may patigayunon man sang ticket setting. Ang coronation ang patigayunon sa Oktubre 15 alas 6 sang gabi sa Bacolod City College Event Center.
After Mascara Festival, when it comes to Mr. and Miss Teen Mascara, they will have immersion for a monthly basis. Immerse sila namon, gaan pagid sila namon sa mga training for leadership, for personal growth. Sila preparation man ni sila mo for Miss Bacolod Mascara. They will represent man sa national, kag sa regional nga mga competition through JCI man, kag sa private sector. Si JCI Bacolod Executive Vice President Brian Adams Himera. Ginpahayag naman ni JCI 2022 Local Organization President Cherry May Toleco nga ang flagship program nga Mr. and Miss Teens Mascara ang pinakamaayo nga platform agud nga makita ang kaanyag sa mga pamatanon kasubong man mapalapnag ang ilang tagsa ka advokasya. Nagapati si Toleco nga pinaagi sini ma-promote sa mga teens ang sportsmanship kag ma-develop pa sa mga partisipante ang holistic development sa ilang tagsa ka kaugalingon kag makabalik sang yuhom sa mga pamatanon. JCI Bacolod would like to help those pamatanon para ibalik ang ihong sa pamatanon sa Bacolod to engage in or have that individual development. That's the reason why we engage or we venture for the first time. Might be a flagship program. We have this Mr. and Miss Teen Mascara 2022 because for us in JCI Bacolod, it's the best platform for the pamatanon to boost their self-confidence, to empower, to see their beauty, especially the beauty that lies within them, to help them advocate for something. Si JCI Bacolod 2022 Local Organization President Cherry May Toleco. Samtang ginahatag na sang Superintendent sa Department of Education o DepEd Division of Himamaylan City sa alkalde sang syudad ang desisyon kung saan ibalik ang klase sa mga lugar nga apektado sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang militar kag rebelde nga New People's Army o NPA sa barangay Carabalan. Suno kay Gladys Amilain Sales, hindi makapadulong sa mga affected areas sa mga manunudlo kag school heads bangod restricted sang militar apang padayon ng ilang monitoring. Nagapati naman ini nga ang desisyon ni Raymond Tongson Jr. Ako Mayor Raymond Tongson Jr. natuloy sa klase sa mga apektado nga bulutuan na nakabase sa panugyan sang Philippine Army. Apisar nga wala sang ihibalo sa nakakatabo sa sulod, ang DepEd Himamaylan na nag-aabiso sa mga manunudlo nga mag-work from home na o kon mag-work from home na lamang kag magpatigayon sang modular o kon distance learning kun masarangan. Ginapakamaayon ni Sales nga flexible na sa karon ang education system sa narisari nga modalities nga naumpisahan sang pandemic. Pasalig naman sini nga kalabanan sa mga manunudlo nga nadesignar sa affected areas ang nakapanaog kasunod sa engkwentro. Bangod aminado man ini nga may pila ka mga manunudlo nga mismo sa lugar nagapuyo. Plano sa mga ini nga sa pagbalik sa klase sa lugar. Igadugang Manila sa pagtudlo ang pamaagi sa pagresponder sa kaangay nga mga armed conflicts. Patag ni Sales nga kaangay na lamang sa sitwasyon nga ginadumilian ang pagsulod sa mga ini sa mga hindi soldado sa affected areas. Ang mga estudyante kay mga manunudlo nga mabilin sa lugar ang makahibalo naman sang dapat nga himuon kag makasurvive. Si Mayor even is dependent sa military. Kaya ang military, sila ang ga-restrict kang nagalimit sa area nga pwede lang masudlan. So that's why 24 hours gina kami nga monitoring kay basi malift na, pwede na kami kasulod. Sa pinsan ko nga magbalik kami tudluan gid ang tanan how to be responders, how to respond in disasters like this. Kay kung armed conflict gali ang disaster, hindi ka kasulod, hindi ka actually ka responde. So dapat sila dito mismo kabalo kung anong himuon nila kung affected sila sa armed conflict para survive sila. Ang kabayan sa pagpahayag ni DepEd Himamaylan City Superintendent Gladys Amilain Sales. Plano ni Gladys Amilain Sales, ang Superintendent sa Department of Education Division of Himamaylan City nga magidihon sang sulat kag ipadala sa DepEd Central Office agud nga mapanubuan ang requirements sa makabaton sang hardship allowance. Ginakasubo sini nga madamo sang wala nakabaton sang hardship allowance sa mga manunudlo nga nahamtang sa mga tuman kababudlay nga lugar bangod sa pagsangkad sang rekwisitos. Pahayag ni Sales nga magluwas sa Kasipungan Elementary School, may 3 pa ka mga buluthuan nga sakop sang DepEd Himamaylan ang mas may malala nga kahimtangan. Ini ang ginalakipan sang Sibukaw, Tiki kag Balatugan Elementary School. Pahayag sini nga hindi lamang sa Himamaylan kundi sa bilog nga pungsod nga mga manunudlo ang nadulaan sang hardship allowance matapos nga ginbag-o sang DepEd ang criteria antes maka-avail sang benepisyo. Sunod diri, sa tinilikdan nga tuig lamang ginbag-o ang criteria kag ini ang tuman ka mabudlay malabot. Kalakip sa qualification ang kakulang sang regular nga transportasyon, tubig kag iban pa, apang palarehas nga nagkaka-eksperyensyahan sa mga buluthuan.
Pahayag ni Sales nga ang 3 ka mga buluthuan ang mapadulungan lamang sakay sa kabayo. Apang aminado man ini nga may mga hitabo kung sa diin nagkadagdag sa pilas ang mga hindi makahibalo magsakay sa sapat. Dugang pasini nga tuman kadako ang diferensya sang kabuhi sa manunudlo sa syudad kag sa bukid. Apang paathag sini nga ang matudtuod nga manunudlo ang makitaan sang gugma sa pagtudlo. Sa masami, ginapapanaog naman sang DepEd Himamaylan sa syudad ang mga manunudlo ang madugay na nga naka-assign sa bukid kag ang mga bag-o ginahamtang sa mabudlay nga lugar. Aminado man ini nga may mga bag-uhan nga manunudlo nga nagapangindi sa pag-assign sa kabukiran. Gani dako gid ang pasalamat ni Sales sa mga dedikado nga bag-uhan nga ginapanindugan ang responsibilidad bilang matudtuod nga manunudlo kag ginabaton ang assignment sa kabukiran. Kasubo, no? Nakita ko gid sa Himamaylan and even all throughout the Philippines ang hitabo nga ang mga teachers tanibala nga ato sa mga layo kag kabudlay nga lugar na wad-ani sila sang hardship allowance. Kay ginbag-o sang DepEd Abi ang criteria sa paglantaw sang hardship. So makita mo na ay kaluoy ara sila sa mga red area tapos wala pa sila hardship. Inapaminsan ko na gani masulat siguro ako para mag-ayo liwat nga i-review sang DepEd ang amon nga guidelines sa hardship para nga ining mga teachers naton taga-aliwat hardship allowance. Si DepEd Himamaylan City Superintendent Gladys Amilaine Sales. Samtang ginpahayag sang Superintendent sa Department of Education o DepEd Division of Himamaylan City nga kadungan sang World Teachers Day celebration sa Oktubre 5, sila naghatag man sang padya o Performance Awards sa pila ka mga buluthuan kag manunudlo. Suno kay Gladys Amilaine Sales ang programa ang ginumpisahan nila sa caravan kag may tagsa-tagsa man ka aktibidad sa kada buluthuan. Apang magluwas diri ang DepEd Division of Himamaylan City ang naghatag man sang pasidungog sa mga most outstanding teachers, most outstanding master teachers, school heads, education leaders, kag ang pinaka-highlight among organizational award santo sa natipon nga data sang division office. Ang may pinakamataas nga ratings nga buluthuan ang nakaangkon sang Gold Seal of Excellence among Himamaylan National High School. Ginsundan sang Himamaylan Central School sa Silver, kag Carabalan Elementary School nga nakakuha sang Bronze Seal of Excellence. Ini ang nakabase sa performance-based bonus level, kag sang kada eskwelahan kasubong man sa school-based management level, mga wash-in school, safety seal kag percentage sang vaccination status sa mga manunudlo, kasubong man nakadamuon sang innovation, research kag ang ila mga promotion rates. Patag ni Sales nga ang awarding ang hindi kompetisyon kundi nagapakita sang kolaborasyon sa sulod sang kada eskwelahan. Samtang ang 3 naman ka mga napilian nga buluthuan ang inkuhaan sa mga ginhatagan sang pasidungog nga mga manunudlo, school heads kasubong man ang mga non-teaching personnel nga nangin maayo ang performance. Ini ang unang kahigayonan nga nagpatigayon sang padya sa division level sa DepEd Himamaylan nga 5 pa lamang katuig nga natukod. Madumduman nga sadto ini ang kabahin sa sang DepEd Division of Negros Occidental. Samtang padya ang sunod sa Praise Awards ng Civil Service Commission nga ginapatigayon sang DepEd Negros Occidental. Sa kabugusan nagdangat sa 1,400 ang mga manunudlo ngayara sa idalam sang DepEd Division of Himamaylan City. May ara kita nga ginpili nga mga most outstanding teachers kag most outstanding master teachers, madamo nga mga school heads, education leaders. Kag ang pinaka-highlight gid ang organizational award nga ginhatag naton sa mga eskwelahan. Kag ginsuma naton ang mga data kung magtaas sila maka gold seal, followed by silver seal kag bronze seal of excellence. Andugang pahayag ni DepEd Himamaylan City Superintendent Gladys Amilaine Sales. Kag sa katapusan ng balita lokal, ginapahayag sa homilya subong nga Domingo nga ang Santo Rosario ang masami nga naangon sa mga peligro sa kabuhi. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish, ginpahanumdum sini ang pila ka mga maragtas kung sa diin makita ang presensya sang Santo Rosario sa mga circumstansya nga makahatag sang dako nga peligro. Kaangay lamang sa pagsulong sa mga Turko sa Europe sadtong Oktubre 7, 1571, kung sa diin sa bulig sang Santo Rosario nangin man dinalagon ang Kristyanismo batok sa mga Muslim. Kasubong man sa mga gyera nga nagduntad sa Pilipinas sadto kag sang EDSA People Power Revolution. Madumduman nga nagtipon ng minilyon nga mga Pilipino sa EDSA agod ipanawagan nga tapuson na ang diktatorya, apisar pa nga nagaatubang ang mga iniisang pwersa sa militar
Kalakip na ang mga tangke kag eroplano. Sa amo nga kahigayunan, ginakaptan sang kadamaan ang pagpanindugan sang Santos nga Rosario. Ini ang nagapakita kung ano nga madamo sa mga nasalbar ukon na daog nga mga pagpakigbato pinaagi sa pagtuo sa Holy Rosary sa maragtas sang kalibutan. Magluwas sa mga hitabo sadto ang kada persona ang may ginapangatubang man nga peligro sa kabuhi. Isa sa halimbawa sini ang iya nga kaugalingon nga santo kay Father Pasquin Santos nga Rosario man ang nagserbe nga kusog sini sang siya ang ginpaidalom sa robotic surgery. Gindumdum sini nga sang siya ang yara sa waiting room antes sang operasyon. Ginkamusta ini sang doktor kag iya nga ginpakita ang Santos nga Rosario nga amo ang nagahatag sa iya sang kaisog. Kasunod sini nagkuot man ang doktor sa iya nga bulsa sang ginpakita ang kaugalingon man sini nga Rosarito. Bangod sini mas nagbaskog pa ang pagtuo ni Father Pasquin nga mangin madilaugon ang nasambit nga operasyon. Santo sa pulong sang Ginoo sang nagsaka na sa langit si Ginoong Jesus, nagpangamuyo ang mga nabilin sini sa kabuhi, kaangay sang mga apostoles kag sila ang wala gin patumbayaan ni Blessed Virgin Mary. Sa pagpangatubang sang subong nga panahon, kung sa diin mayara sang inflation, kag tuman ng kapagyaduhon nga kaangay nga kita ang ginpatumbayaan. Apang pahanumdum ni Father Pasquin, nga kita ang padayon nga ginaupdan sang Iloy sang Santo Rosario. At Santo Rosario, it has always been associated with danger in salvar nakauturan, danger sa history sa tabunan. At sa personal, ato na pagpakabuhi, may mga danger man may mga experience siya wala ka musik ginakapta sa pagbabakod sa inyo, kundi Santo Rosario. Si Monsignor Felix Pasquin ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakligad sa takna alas 6 sang gabi. Karoon sa ilo naman kita sa detalye na sa natin nagapangunang balita national. Ginhost stage kayo na sang aga si former Senator Laila de Lima kasunod sang pagbuno sang 3 ka mga inmates sa isa ka police officer sa tinutuyo nga makapalagyo. Suno kay Philippine National Police o PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Ang insidente ay nagluntad kapin alas 6:30 sang aga sa PNP Custodial Center sa sulod sang Camp Crame sa tion sang pagdulong sang nasambit nga pulis ang pagkaon sa mga inmates. Ang police officer nga biktima ang kilala nga si Police Corporal Roger Agustin, Duty Castle 2 sa PNP Custodial Center, samtang 3 ka mga preso sa maximum compound ang kilala nga Sanday Arnel Cabintoy, Idang Susukan, kag Feliciano Sulayaw Jr. nga lunsay napatay sa mga nagresponder nga kapulisan. Ang police officer ang ginbuno gamit sang improvised nga kutsilyo. Naibuloan nga matapos matalupangdan ni Police Corporal Pat Matias ang insidente. Gili naman sini nga ginwarningan ng 3 ka persona ako na 3 nga persons under PNP custody o kon PUPC. Apang dito na nila ginbuno si Agustin. Ginpaluk pa naman ni Matias ang mga priso kag naigo sini Sanday Cabintoy kag Susukan. Kasunod sini nagdalagan si Sulayaw sa custodial cell ni De Lima kag ini ang ginhostage. Samtang naganigosyar sa priso, nakahimo naman sang paagi ang mga kapulisan ugod nga man-neutralize si Sulayaw. Pasalig ni Azurin nga hilway na si De Lima nga gilen man niya ginpachekyar sa ospital. Ang impormasyon nga natipon sang Bombo Radyo Bacolod, si Idang Susukan, ang isa ka-abo sa YAFSAB leader nga nadakop sang Agosto 2020, ini ang imbolbado sa madamo nga kaso sang abduction sa mga foreign national kay iban pa nga mga krimen humalin sang 2013. Samtang Sanday Arnel Cabintoy kag Feliciano Sulayaw Jr. nga makatapos ang Dawla Islamia Terrorist Group ang nadakop sang Hunyo 2019 sa Quezon City. Sila nakuhaan sang blasting caps kag mga granada kag ginpasakan sang kaso may kangtanan sa illegal possession of explosives. Magahinun-ano naman si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay former Senator De Lima kung luyag sini nga isaylo sa lain nga custodial facility. Pahig ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga nagmando ng Chief PNP nga i-review ang pagpatuman sa custodial facility agud nga mahimuan sang adjustment kag restrictions agud malikawan ang kaangay nga hitabo. Pasalig sini nga maayo na ang kahimtangan ni former Senator De Lima, ini ang wala nasamaran apang nakaangkon sang trauma. Nagputos na po ang ating Chief
PNP na i-review yung existing and practice po dyan para po magkaroon po ng adjustment and restriction siguro muna dito sa mga pinatutupad nating mga protocols dyan para hindi na nga po ito maulit. Doon naman po ma'am sa biya po ng ating Senator Laila de Lima, wag po kayo mag-alala, ang ating pong senador ay nasa maayos na kondisyon po ngayon, although hindi natin maiwasan, siyempre ma'am medyo na trauma. Ang kabansang pagpayag ni PNP spokesperson na Police Colonel Jean Fajardo. Samtang madamo ang nagprotesta sa dalanon sang Recto Avenue kag Mendiola Street sang Sabado kasunod sang first 100 days ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang grupo sang bayan kidusang Mayo 1 kag iban pa nga mga progressive groups ang naglakat nagsugod sa Mendiola Peace Arc tubtob Claro M. Recto Avenue. Dala ang mga banners kag placards nga nagapahayag sa ilang nga nabatyagan sa gobyerno. Sunod sa bayan, ang nagligad nga 100 days, ang presidente ang nag-focus sa image building kag hambalanon lamang apang wala sang pagsulbar sa problema. Dugang pa niya, nagpakita ang presidente nga mayara inisang maayo nga pangabuhi apisar nga may pangatubang nga krisis ang aton nga pungsod apang makitaan nga nagkakaapektuhan ng administrasyon labi na sa mga pila ka opisyalis nga nag-resign kag mga blanco nga cabinet positions. Ginprotestahan man sang grupo ang padayon nga pagpatay sa mga journalist kag activist, terrorist labeling kag pagpugong sang free speech kag mga asosasyon. Samtang sa kilusang Mayo 1, ila ginaduso ang pagpasaka sa sweldo sa mga manugtrabaho sa regular work kag social services. Gani ila ginapadayon ang pagduso sa sweldo, trabaho kag kinabatarong sang tagsa-tagsa. Samtang matapos gamay makitaan nga crack sa Mount Arayat, madamo sa mga residente nagakabalaka sa rason nga magtuga ini sang landslide. Sunod sa chairman sang barangay San Juan, Bao sa Arayat, Pampanga, mayara na sang crack sa Mount Arayat apang bangod sa bagyong Karding, mahimo nga naglapad pagid ang nasambit nga crack. Sunod naman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, mayara sang soil erosion sa ibabaw nga bahin sang bulkan. Gani ila ginapaandaman nga kung mayara sang isa ka makusog nga bagyo, may posibilidad nga magtuga ini sang madako nga landslide nga makahalit sa mga pila ka komunidad. Bilang preparasyon, naghimo sang task force ang PDRRMO sa pagkilala kay pagtuon sa mga tikang sa paghanda sa posible nga matabo. Apang ang mga residente ang wala nagpasugot nga mag-relocate. Apisar nga gindeklarar nga permanent danger zone ang nasambit nga area. Kag sa katapusan nga balita, nagdangat na sa 3,965,865 ang total nga tanan nga infected individual matapos nga dugangan sang 2,197 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa nakaligad nga Sabado. Amoy ni ang ikatatlo nga adlaw kung sa diin mayara sang masobra 2,000 nga bag-o nga kaso ang na-report, apang mas manubo ang natali sang Sabado nga 2,409 kumpara sa na-record sang Biyernes. Namakitaan man nga nanaog sa 27,065, nagikan sa 27,129 ang mga aktibo nga kaso. Ginapangunahan sa list sa mga bag-o nga kaso sa COVID-19 sa sulod sa duha ka semana amang pungsod ka national sa pungsod ang National Capital Region nga mayara sang 12,587, ginsundan sang Calabarzon nga may 5,331 nga kaso, Central Luzon nga may 2,811 kag Western Visayas nga mayara sang 844. Sa karon mayara sang 3,875,570 nga naka-recover, apang 63,230 naman ang napatay samtang mayara sang kabugusan nga 16,208 ka mga individual ang nagpa-test sa Biyernes kung sa diin 333 ka mga gintest o ka testing laboratories ang nagpasa sang datos. Makitaan man nga sang national bed occupancy rate ang nagdangat na sa 25.9 kung sa diin 7,456 ang occupied kag 21,295 naman ang bakante. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang gabi. Karon kadto naman kita sa aton nagapanguna nga balita international. Una kita sa Ukraine. Kapin 17 ka mga individual ang napatay, lapit na ang isa ka bata.
matapos sigid palukpan sang 7 ka missile sang Russia ang syudad sang Zaporizhia sa southern Ukraine. Nabatyagan ang paglupok sa missile nagligad nga Webes kung sa diin 3 ang naglupok sa tunga sang syudad. 40 kilometros ang kalayuan sa artillery battle southern front. Suno sa Ukraine State Emergency Service, nagdangat sa 17 ang mga napatay kalakip ang isa ka bata. Sa karon padayon pang pagbago sa numero ang nahalitan sa missile attack kung sa diin una nga na-report nga 14 pa lang ang napatay. Payag ni President Volodymyr Zelensky, masami nga may dalagko nga atake sa Zaporizhia kung sa diin amuman ini ang site sang Russian nuclear plant. Sa karon mayara sang kapin 30 ka mga sibilyan nga napatay matapos nga ginatake ang Zaporizhia region kung sa diin ginapatihan sang Kiev nga ang Moscow ang nag-atake. Kag sa katapusan nga balita international sa Nigeria, 15 ka mga individual ang na-rescue apang nadula matapos nga nagbaliskad ang overload nga barko sa Southeast Nigeria. Natabo ang insidente nagligad nga Biyernes sa Niger River malapit sa Umonkanwo sa Anambra State kung sa diin ang area ang masami nga kahalitan sang baha. So sa State Emergency Management Agency Chukwudi Onyakwe, wala pa sang klaro nga detalye kung pila ang numero sang pasahero sa barko, apang 15 na ang na-rescue samtang madamo pa ang nagkaladula. Sa karon wala pa sang patay ang recover kag padayon ang search and rescue operation. Samtang sunod sa local media, 85 ka mga tao ang nagsakay sa barko sang ara sa Onoko Bridge padulong sa Enco Market sa Ogba-Cuba. Makitaan nga common na sa mga nagkakatabo ang mga aksidente sa barko sa Nigeria bangod sa overloading, speeding, mahina nga maintenance kag wala sa pagsunod sang traffic rules. Kag bangod nga nagasugod na ang maulanon nga panahon, madamo sa mga banwa sa Nigeria ang nahalitan sang pagbaha. Masobra 300 sa napatay kag kapin 100,000 ang nadulaan sang balay sa pinakalala nga insidente nga natabo sa pungsod sang Nigeria sang tuig 2012. Nagdangat naman sa sobra 1,000 ka mga talamnan kag mga tanom ang naguba sang baha, kakulangan sa pagkaon kag kagutom ang ginapangatubang sang pungsod nga epekto man sang COVID-19 pandemic kag gyera sa Ukraine. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Karon saylo nakita sa aton ng balita sa hinampang. Nagapabili ng Pilipinas nga wala sang world champion sa patag sang boxing matapos nga mapaslawan si Jerwin Ancahas nga liwat nga makuha ang IBF World Super Flyweight title kasunod sang unanimous decision loss sa rematch bato kay Fernando Martinez kahapon sa Dignity Health Sports Park sa Carson, California. Nangin agresibo si Martinez tempranong pa lamang sang hampang kaangay lamang sa ginimo sini Sadto sa unang nga hampang samtang si Ancahas ang nagalibot samtang nagahaboy sang inumol agud nga malikawan ang kasumpong sini. Nagaboy man sang inumol si Martinez apang wala makaigo samtang si Ancahas ang nagpabilin sang composure samtang ginatun-an sini ang paghaboy sang counter punches. Nagbuya naman sang malimpyo nga shot sa round 2 ang nga nagkuha sang atensyon si Martinez. Nagpabilin si Martinez sa iya nga pagka-agresibo apang kalabanan sang ginabuya sini nga inumol ang kulabo sa ginabalik sang counters. Nagbayluhan ay ang duwa sang mabugat nga leather sa sentro sang ring sa round 4 sang landing shot apang si Martinez ang nakakuha sang best punch sang hampang gamit ang natuo nga kamot sa round 6. Ang rematch ano yung kaangay sang first fight sang si Ancahas ang nagtindog kay nag-umpisa sa trade sang round 7. Nagpakita si Ancahas ang senyales nga nakapoy na ini sa round 8. Apang si Martinez ang wala man nakapoy sang nakahaboy sang madamo nga inumol. Samtang sunod-sunod naman yung mga inumol ang ginbuyan ni Martinez sa masunod nga round. Nagbato naman si Ancahas sa round 12 apang napaslawan ini nga malutos si Martinez. Ang tatlo ka mga judges na nagpabor kay Martinez matapos ang 12 rounds sa scorecard nga 119, 109, 118, 110 kag 118, 110. Sa karon si Martinez ang may record nga 15 wins, 0 losses kag 8 knockouts. Samtang si Ancahas ang nadagdag na sa 33 wins, 3 losses, 2 draws kag may 22 ka knockouts. Samtang sa balita sa entertainment, ginpakigbahin sang aktres nga si Angelica Panganiban sa mga netizens nga ang engagement video sa partner sini nga si Greg Homan.
Sa isa ka YouTube vlog, ginpakigbahin sa aktres ang proposal ni Greg kag ang malipayon nga reaksyon sa ilang mga loved ones sang ila ginanunsyar ang balita. Antes na mangkot, ginrecord ni Greg ang isa ka video para sa ila bata nga si Bien, nga yara pa sa tiyan ni Angelica sadto sa natabo ang proposal. Sunod sa iya, ginrecord sini ang video agod ipahibalo sa iya nga anak, nga tuman ang kakulba sini sa pagpropose kay Angelica. Aminado si Greg nga siya ang nabudlayan nga mangita sang timing nga mag-propose mangod 4 pa lang kabulan nga nagabusong sadto si Angelica kag medyo moody ini. Sa video, si Angelica ang yara sa beach sa atubang sang camera. Nagdumdum naman ang aktres nga sila ang magapapicture lamang apang hinali na lamang nga nagluhod si Greg kag namangkot nga, "Will you marry me?" Hindi pa makapati si Angelica sang nagkakatabo gani una ini nga nagsabat sang no. Sa ikaduha nga pagpamangkot nagsabat ini nga wala siya nakahibalo apang sa ikatatlo ang nga pagpamangkot sang nobyo nagsabat na ini sang yes kag I love you. Makit-an man sa video ang duha ka nagakupanay nga kag nagahibi sang kalipay. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 45 minutos na nakrigat stock na alas 6 ng gabi. Amoy at tumakabombo ang aton niya kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton niya mga headlines. Sa aton niya balita lokalo, pining salvo sa maskara sa panaad buwas, planchado na. Pagpatigayon sang 2022 Mr. and Miss Teen Mascara, sabat sang Junior Chamber International Bacolod sa panawagan sa mga pamatanon. DepEd Division of Himamaylan ginasalig na sa alkalde ang desisyon sa pagbukas ng klase sa mga lugar nga apektado sa engkwentro sa tunga sang militar kag NPA. Superintendent sa DepEd Himamaylan magadihon sang sulat nga magahingyo sa pag-review sang requirements para sa hardship allowance. DepEd Himamaylan naghatag sang award sa mga buluthuan manunudlo kay iban pa nga mga school personnel kadungan sa nakaligad nga World Teachers Day. Sa balita national, former Senator Laila de Lima hilway na matapos na ginhostage sang 3 ka mga priso kay nasang aga. Pila ka mga grupo nagpatigayon sang protesta kahapon kasunod sang first 100 days sa opisina ni President Bongbong Marcos Jr. Mga residente sa Pampanga nagakahangawa matapos makita sang crack sa Mount Arayat. Sa balita international, syudad sang Zaporizhia sa Ukraine, ginbayo sang 7 ka Russian missiles, death toll nagdangat na sa 17. 15 ka persona na rescue gikan sa nagbaliskad nga barko sa Southeast Nigeria. Kapin 50 ka individual ang nagapabilin nga missing. Sa balita sa hinampang Filipino boxer Jerwin Ancahas, napaslawan niya maagaw ang IBF World Super Flyweight title sa hampang bato kay Fernando Martinez. Sa balita sa entertainment, Angelica Panganiban kag fiancé nga si Greg Homan engaged na. Kaya kamuyad to mga kabombong ato niya kabugasan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 9 sa bulan na sa Oktubre sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lang kita sang 77 kaadlaw, 77 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami na ang inyo ng intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo. Samtang sa ato naman niya Bombo News Analysis kin padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, balik yuhom. Tapos ang 2 ka tuig nga pandemya, sa katapusan makabalik na ang selebrasyon sa maskara. Madamo na nga mga baligyaan makita sa public plaza sa sining tuig balik yuhom ang aton nga tema. Balik yuhom ano bala ang buot silingon? Tinaga nga nagpanumdum sa aton sa piyak sa katon mga kabudlayan, dapat na naton inikalimtan kag isentro ang unahuna sa kasadyahan. Apa nga dako nga pala mangkutanon, paano naton ibalik ang aton yuhom sa sini nga sitwasyon? Kay hindi magwanta ang pagsaka sa mga balaklon. Daw hindi na ini madala sa yuhom kay ang masugata mo ang itsura naga-aslom. Maayo man tani maglagaw sa plaza kung ang imo bulsa may unod nga kwarta, basi gabaligya mani imo masagapa, makabayad ka pa sa tindera. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ipadala ni Leo Seralbo
sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church. Okay, welcome mga kabyanan sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Pizza 9 sa bulan sa Oktubre 2022. Liwat kita magapangalagad tubtub sa takda ng alas 9 sa paggalingaw sa inyo sa sining nga kagabihon pagi sa pagpabati sa mga matahom nga mga ambahanon nga mga pangharana. No, para gid sa inyo dira nga nagahilay-hilay na kay nakatapos na panyapon. Ang iba wala pa nakapanyapon, ang iba nagabarikutot pagyapon. Ari na ang palatuntunan na Bumbo Harana. Kag kita ang sa nasilingko na magalingaw sa inyo. Tubtub sa takna ng alas 9 sa sining nga kagabihon. Ang inyong mga greetings, kay inyong mga request, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. This time mga kabyanan, yari na ang aton nga pangimbukada nga ambahanon nga igadulong sa inyo ang ambahanon nga may tiulo ako ining kailo. Okay, daligid lang, no? Ang ako ining kailo daw lain ang nako naton. Ayari na mga kabyanan ang ambanon nga may tigulo, ako ining kailo. Ako ining kailo, manaming katulad, subong isang peace. Dili makalupad, kayang pagpaklinaton, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duta mataktak, ang kailong peace. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan sa sulod sandughan, dayong kuda pulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong pumagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay napon. Gugmang walay padugsiling
halika, ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa lawot sang kagha nga imong patumbayan, ining makaluluoy ulit itabangin nga dili malugdan. Sa lawod sang kagha nga imong patumbayan, ining makaluluoy ulit itabangin nga dili malugdan. Okay, ako ining kailo nagadulong siya sa oras 10 minutos na nakaliga da sa tag na nga alas 7. Kag ari na ang aton nga mga kabombo nga ang nagpadala sa ilang mga mensahe kag subuman ang ilang nga mga request diri sa aton nga palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. No, antes naton i-play ang dugang pa nga mga matahom nga mga lalantunon ari anay lilion naton ang aton nga Facebook page, no? May nga pagpamati naman sa kay Juart Mandagit Tonis kag subuman sa kay Doc Paul Onyal may gabi ibumbudan request kami dandansoy. Greet lang si Marta, si Vicky, Paulo, si Mami Che kag Mama Lors. Salamat gid. Kag subuman good evening bumbudan nga pamati kami diri sa Bumbo Harana. Panamyaw si Soset Saron. Good evening niya Bumbudan, request ko bulak nga namutan. Salamat gid Bumbudan from Doy Arthur. Kag may gabi Bumbudan ginapa shout out ko si Lola Elsa Arsenas sa Talisay. Kada Domingo gid siya nagapamati si imo. Nagapa-request siya gid sang It's Hard to Forget. Idol niya gid kasalamat gid ang nagapanamyaw ay na Isabel Arsenas. Kag kanami sa opening song mo, thank you from Associate Saron. Mayong gabi Bumbudan ginapa shoutout ko si Lola okay na shoutout ko na no si Elsa Arsenas. Ginapa shoutout niya si Elsa Arsenas no si Aina Isabel Arsenas naga shoutout. This time mga kabyanan, dugangan naton ang pagpabati sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon ang ambahanon nga dandansoy, no? Request ang ini nga ambahanon, i-check naton diri ang dandansoy. Okay. This time mga kabyanan, oy sa Tagay Nigaran nalipat ko to sang ato nagapamatigid sa Tagay Nigaran. Pamatigid sang dandansoy nalipat ko sa ngalan. Sa mga Tagay Nigaran dra, may lang nga pag pamati diri sa palatuntunan dan Bumbo Harana kag iban pa kag saan din ganitong eskwelahan man ang damo ko to fans sa eskwelahan nila ni Apple may lang pagpamati sa kay Apple kay Romel sa Banwa sang Hinigaran, no? Okay, this time makibanan ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Ako sa payaw Ugali kung ikaw hilawon Ang payaw di mo lang lantawon Dandansoy kung imo apaso Bisan magkaroon Ugali kung ikaw uhawon Sa dalan
sa payaw ugali kung ikaw idlaw mo ang bayaw di mo lang lantaw mo. Okay, dandansoy, nagdulong sin sa oras sa 15 minuto sa kaligid sa tang ng alas 7. Liliyon nato nabi ang YouTube channel naton diri si Lovely Joy Longgakit siya good PM Bumbudan, please request It's Hard to Forget. Okay, kag si Arturo Sari siya good evening Bumbudan, liog ko Tamyaw Kanday, Mary Ann Marlo, Ate Paning, Teresa Mylene, Princess Kirby, Bibing request lang sang request kag Raquel kag Jun Tambok. Request ko pamilyang unique. Pamilyang unique ba si hindi natin makita ning pamilyang unique. Okay? Kag subong man ang request ni Lovely Joy Longgakit nag-request pa si Lovely Joy Longgakit sang usahay, no? Tag-isa-isa lang request kay parang may araman sang chansang iban. Julie Soyo, 123, good evening, Bumbudan, request ko mutya sang kasakit. Okay. Kag subong man, din pagid si Shirinwat Marcuy, no? Ara naman siya, mayang gabi lang da. Francisco Sinaon, siya mayang gabi Bumbudan, liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, nga nag-89 years old sang October 4. Subong man kay Inday Dako. Tiyay Magit La Chica sa Kalihis Bacolod. Subong man si sa Primavera family. Okay, sige. This time magkabiyanan, ang isa ka request diri bulak nga namutan. Naliw ko na Mike sang bulak nga nahamutan. Kagabalikan ko man dugay-dugay ang aton nga mga talamyawon diri sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Kag sa ila pagid mga request. May nga pagpamati sa kay Father Rimbert Rivera kag sa tanan nga mga kaparian ang iyang request kuring ni Nining o kundi gani mo uli sa Antiki. Gapamati sila sa mga pari sa Sipalay, sa Isyo, Kanduni, Bukana, Kamangkalan, Binalbagan, Sanidco, Fiesta Buwas sa Isyo Kawayan. Happy Fiesta lang daw sa Isyo Kawayan. Buwas nga daw. Okay, this time ang ambanon nga may tigulo bulak nga nahamutan. Halos nalibot ko ining pangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo kiliran, ako nagpabutyag sang kato yuan. Kung sarang itugot papamukag, mama ako makig, simpon sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahas, diin ka nga duog sining sang tawag nga hiko.
sayran ng mga lalaki. Magpangaluyag damo sing diskarte. Makuha na gani gusto sa bahay, mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Lain ako inday nga pagkasultiro, nagtawo sa gugma-gugma nga sinsiro. Ako nagasikwoy malaot nga, bisyo nagaintir, pinarpulong sang Ginoo. Ulat ka lang nunoy sang jutay nga tiun. Tunan ko paanay kag binagbinagun. Hisayran ko anay sa kauga, lingon kun may bahin, kaman sa tagi puso. Handa ako inday sa imo maghulat, dalin na sang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sa san, upatanda sang kahutli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob bining banggi anay, bangod na makapoy man magkanta sing dugay. Ining ambahan. Okay. Bulak nga namutan, no? Nagdulong sin sa oras 22 minutos na kaligad sa tag ng alas 7. Padayon ka mo nagpamati diri sa platuntunan ang Bumbo Harana kag iban pa. Good evening Bumbo, kabumbo, kapis watching live. Malinaw, Aklan Terminal drivers kag kaibong Yasol, Mike Indimni kag kay Boy David, salamat gid idol. Basta radyo Bumbo, siling ni Jameson David. Kag subong man may gabi bumpudan liw ko patamyaw sang amon na pinangalula nga si Lola Padang Pankubila sang barangay Iungon Valladolid nga permigid nagapamati isang imo programa kada Domingo. Kag patamyaw man kay Choy Iboy Santiso kag Adriano kag Herminia Pankubila, salamat gid Bumbo Daniel. Kag mayong gabi Bumbo Daniel, ma-request si mother ko Elisa Burao nga taga Kursing Pulpandan sang Bisamimotso, no? Bisamimotso. Salamat gid from Jima Filomeno. Good evening Bumbudan, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please pagit sa Villalba, Lopez, Flores, Rasco family, Roland, Pamela, Lubert, Maika, Tungtong, Jumel kag Malbert. Okay. Nagapanamyaw Joseph Pacifico. Kag din pagid. Mayong gabi Bumbudan, may lang pagpanyapon sa family Cornel sa Purok Solidad, Dulao, Bago City. Panyapon Bumbudan from Christine Cornel. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko lang ang akong lola nga si Lola Elis Tupas, ang barangay Cambaog, Hinigaran. Kag pa-request na lang dayon lihog Bumbudan sang Ako Ang Namunit. From Therese Ann Rafael. Requestan ni Bumbudan doon lang kay Mama Delia Cornel kag belated happy birthday, happy World Teachers Day lang sa iya. Salamat gid Bumbudan from Christine Cornel. Good evening Bumbudan, kapamati gid kami sa imo programa lihog ko tamyaw ang akon Iloy si Herminia Castro. Madawig nga salamat from Ami Castro. Okay. This time mga kabaran, ay may request gali di Bumbo Mike sang Mundo Ko'y Parang Langit Na. No? Isa inis, nagdaog ini sa Ilonggo Music Festival sadto. Ang ining Mundo Ko'y Parang Langit Na. No? Kag isa sa mga matawag nga mga original composition sa mga Ilonggo artist. No?
Sige, Abi, pamatian naton. Okay na ang mundo ko'y parang langit na. Sige, Abi. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Okay, mundo ko'y parang langit na. Mayong gabi isa kay Iciver Constantino Mande. Sinya bumbudan pa shoutout di sa amon sa mga security guards ni Mayor Albi Benitez kay sa mga taga Iloilo, taga sitio Pukatud na Pulupandan. Kag pa-request ako sang ako ang namunit. Okay. Kag subong man, good evening bumbudan, kapamati kami sa Payaw Binalbagan from Daisy Gings Aspan. Good evening bumbudan, patamyo kay Nanay Idad.
from Margie Enriquez. Okay, kay sa ato naman nga YouTube channel, aton abing nga liilion, si Anisita Gambuwa. Good evening, bumunan pag-greet ko kay Maricel Gloria, Maria Luisa Avilino, Roldan, Charis, Clory, Rolando, Danyuso, kag request ko bakas ng lumipas. Okay, kag May 30 Gemini, siya good evening bumbudan. Patamya naman da sa mga avid fans mo, kanday Mr. Ramon Varera, Mrs. Sulaima Mungkada, Marilyn Sarmiento sa barangay Kalumangan, Bago City. God bless. Okay, from May 30 Gemini. Kag may lang ang pagpamatiman sa kay MJ Mato. Okay, this time mga kabayan, ang ambahanon nga gin-request ni Father Rimbert Rivera, ang ambahanon nga may tigulo kuring ni Nining. Palangga ni Nining ang iyang kuring, sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing, mabuot nga kuring kalipay ni Nining, happy sila sa bilidining. Sampi sa kaadlaw, adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon, sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring, wala sing kalipay, kung wala si Nining, abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza, dito man si Nining, kay masinunokon, dito man ang puring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, naggali na gumba, nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Okay, story nga may happy ending ang kuring ni Nining. Good evening, bumbudan request kami sut-sut from Tampalon, Kabangkalan. Salamat gid LC Tupas. Sut-sut. Daw mga pinasahi nga mga titles ang kanta ba? Okay. May pamilyang unique da. Sino ni nagkanta? Pamilyang unique ba? Si mga Max Urban or kwan ini, hindi siya ma-play mo? Ba si kwan ini, Yuyu Villamiebla? Okay. May gabi bumudan liog ko tamyaw sa akon mga pamilya Librando da sa Bacolod kag Silay from Quezon City. Noel Librando. Good evening bumbudan patamyaw kay Ma'am Pinky, Happy Teacher's Day. Wala absent sa Bumbo Harana. Pwede ka request ang yang request to. Okay, dedicated to Ma'am from Joey Perales. Nanata ko may arak na kami sang 2. May gabi bumbudan, greet ko lang si Mama Philly Isperta Kimba kag si Papa Muroy. May lang pagpamati, request lang ko kuring ni Nining. At ito na, nag-request si Ni, Tublit Ni. Okay. This time, makabiyanan, ang ambanon nga pamilyang unique. Iyakin sino nagkanta? Max Urban. At hindi na ginautod na sa Facebook, hindi na lang
Dili lang kita sa ambanon nga may tigulo usahay, no, kay banwa may mga music nga copyrighted nga masyado ka strict ang Facebook, no, ginautod nila once nga i-play naton. So dili lang kita nay sa ambanon nga may tigulo usahay. Usahay makadamo ako na ikaw ug ako nagkahigagmay. Ngano lambuhon ko ikaw, lambuhon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako, nganong nabuhi pa ni kalibutan. Nganong gitiyaw di awat ang gugma ko kanimo. Okay, dali lang mga kabyanan kay ari ang Bombo News Center sa update blatugina sa pag-hostage sa kay anay Senator Leila de Lima. Sa piyakin niya, Bombo News Center. Yung nag-hostage taking kay Senator de Lima. So sa ngayon ay 3 ang namatay, no? And Senator de Lima is safe. I just talked with her. In fact, sinabihan ako ng presidente na sabihin kay Senator de Lima if whatever kung anong gusto niyang safe na within the perimeter na lugar, no? Kasi meron pa ron yung dati kila Senator Bong Revilla, Senator Jinggoy, kung gusto niya ron o kung saan. It's her choice. It's always for her safety and interest kung anong gusto niya. Pero sinabi niya sa akin kanina, hindi naman daw she feels safe doon sa lugar niya. Bomboan, balikan kita dyan mamaya, Bomboan, sa Kamkrame, sapagkat sa mga sandaling ito makakasama na natin itong legal counsel at spokesperson po ni Senator Leila de Lima. Magandang gabi po, Attorney Philibon Fabela Takardon. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po. Magandang magandang gabi sa inyo. At magandang gabi sa iyong mga tagapakinig at maraming salamat sa pagkakataon na ito. Opo, si Bombo Gerald po ito. So, kumusta ngayon si dating Senator Leila de Lima matapos po yung insidente po kanina ng pang-hostage po sa kanya, Attorney Takardon? Okay na po siya. Nakapagbigay na rin siya ng kanyang salaysay sa PNP regarding sa hostage-taking incident kanina. Nag-undergo siya ng medical check-up kanina at maliban nga dun sa sinasabi niya na nararamdaman niyang konting pain o sakit dun sa kung saan nakaturok o nakadiin yung kutsilyo sa kanya, wala na siyang ibang nararamdaman. Opo, ano po yung susunod na hakbang yung ngayon, Attorney, dahil dito sa nangyari po kay dating Senator de Lima po? Sa ngayon, pinag-aaralan namin yung mga naririnig namin na mga suhestyon, lalo-lalo na yung nanggaling kay Senator Amy Marcos na home for Lusanan para kay Senator de Lima. Una na itong tinanggihan ni Senator de Lima noon, nung una itong in-offer, no? Na siya ay nilagay sa house arrest. Pero dahil nga sa insidente to, baka pag-aralan namin na dahil nga exposed talaga si Senator de Lima sa mga ganitong insidente dahil nga nasa loob na siya ng custodial, nangyari pa nga ito. At ngayon, bukas sa pagdinig ng patuloy na pagdinig ng kanyang kaso, magkakaroon kami ng pagkakataon na ilahad ulit sa kanya yung pros and cons ng house arrest at siya na rin po ang magdidesisyon dyan at kung siya
pumayag, mag-a-apply na kami magsasampa kami ng karampatang motion sa korte. Opo, attorney, dahil marami po yung mga naglabasan kanina pong mga komento dito regarding sa pagkaka-hostage at mayroon pong nagkomento doon na dating mataas na opisyal ng ating pamahalaan sabi ay mahirap dalawin pero madaling pasukin. Pakikwento nga po, attorney, kung ano yung nangyari doon at bakit nakapasok, paano po nakapasok yung mga suspect doon po sa kanyang detention facility na mahigpit naman po yung seguridad? Well, yung hostage taker at si Senator Laila de Lima, nakakulong naman sila sa isang facility, ano? Magkahiwalay nga lang. Bali sa naging kwento ni Senator Laila sa amin at nakalagay rin naman sa kanyang salaysay, siya ay nagdadasal ng mga panahon na yon. Yan ang parte ng kanyang morning ritual. At dahil nga raw sa Rosary Month ngayong October, siya ay nagdadasal ng kanyang rosaryo, time team siya nagdadasal. Hindi daw niya napansin yung unang putok kung saan namatay kagad yung dalawang ang saya detainees. Apo. Nagulat na lang siya nang biglang pumasok nga yung pangatlong Abu Sayyaf detainee na nagtatangka daw na tumakas. Nakilala nating si Sulayaw. At bigla siyang tinutukan ng improvised knife at itinali yung kanyang kamay. Tapos pagkatapos noon, inalabas sana siya sa kanyang detention facility, sa kanyang kubol, sa kanyang kwarto. Pero nakita niyong hostage taker na marami na nakabantay kaya bumalik siya sa loob. At doon itinali niya Laila de Lima sa kanyang swivel chair. At kung paano siya nakapasok, ang balita sa amin, ang natanggap namin is nung saksakin na, nung nasaksak na yung isang police officer, no? Doon nagkaroon ng unang putok at napatay nga yung dalawa sa mga gustong tumakas. Itong natitirang gustong tumakas na Abu Sayyaf, napatakbo doon sa lugar ni Senator Laila de Lima na mga panahon naman na yun, bukas yung gate. Dahil nga umaga at kahit yung kanyang pintuan hindi rin naman nakalak dahil hindi nga ine-expect yung ganitong sitwasyon. Napatakbo yung tao doon sa lugar patungo kay Senator Laila at nakita hinostage na nga Senator Laila at gusto siya gamitin para ipalabas yung mga kanilang hinaing laban sa custodial center. Opo, attorney, so nandoon sa kanyang kwarto po itong or sa kanyang lugar itong si dating Senator Laila de Lima po nung pumunta doon yung lalaki para i-hostage po. Yes. Nung siguro nakita niya napatay yung kasama niya, ang naisip niyang paraan na lang ay kuning hostage si Senator Laila de Lima kahit napatakbo siya doon sa lugar ni Senator Laila de Lima. Inabutan nga niya si Senator na nagdadasal ng kanyang rosaryo. At immediately, yun nga, kinuha niya Senator Laila de Lima at ginawa niya hostage. May panukala po or may sinasabi si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na tatanungin kay Senator de Lima kung gusto niyang lumipad ng ibang pasilidad, detention facility sa Camp Crame dito sa Custodial Center. Pero ang sinabi po kanina po, tinanggihan ng dating senadora po. Bakit po niya tinanggihan ito, Attorney Tacardon? Well, sa aming pagkakaintindi kay Senator Laila de Lima, talagang totoo naman na nag-offer si Pangulong Ferdinand Marcos through Secretary Abalos. Ipatata na siya. Pero intindihin natin Senator Laila, siguro kanina ng mga panahon na yon, highly traumatized pa siya doon sa insidente dahil sabi nga niya, in-explain niya, it's a near-death experience para sa kanya na halos talagang nagdasal na nga rin daw siya sa Diyos na bahala na sa kanya. At siyempre yung ganung offer, sabi niya, I feel safe pa rin sa loob ng Camp Crame. Pero sa totoo lang, pinag-aaralan nga rin namin yung posibilidad na mag-home furlough na lang muna siya habang dinidinig ang kanyang bail application. Opo, Attorney. Go ahead po. Yeah. Yung wala namang yung offer naman kanina na totoo yung offer pero wala pa naman talagang detalye. So hindi namin alam kung saan siya ililipat at
at saan siya mamananatili habang dinidinig ang kanyang mga kaso. Dahil nga wala pang mga detalye, inisip na lang siguro ni Senator Laila na mas safe pa rin naman siya at tiwala pa rin naman siya sa mga nagbabantay sa kanya sa Camp Crame Custodial Center. Opo, attorney, dahil kanina kasama niyo po nalaman niyo na itong naturang insidente kay Senator De Lima, pakidetalye po kung mayroon kayong information kung paano pumasok yung lalaki, kung paano siya piniringan ng mata, kung paano pa siya hinostage at kung mga ilang minuto po, Attorney Tacardon. Okay. Base sa impormasyon na nakalap namin, no? Pumasok ang hostage taker around 6:40 yata ng umaga. Opo. Habang nagdadasal nga si Senator Laila De Lima ng kanyang rosaryo. At pagdating ng alas 7, gusto siyang ilabas, nilalabas siya sa kanyang kwarto. At doon na nga nagbigay ng demands ang hostage taker na bigyan daw siya ng isang C-130, isang Hammer na sasakyan at papasukin yung media. Mabuti na lang, mabilis ang reaksyon at pag-responde ng mga police officers natin sa custodial center at napigilan nilang mailabas nung hostage taker si Senator De Lima sa kanyang lugar at napilitang bumalik. At yun nga, base sa sinabi ni Senator Laila, siya ay tinali gamit ang mga tuwalya. Tinali ang kanyang paa, piniringan ng kanyang mata, itinali rin ang kanyang mga kamay sa likod at siya ay pinaupo sa silya niya, no? Meron siyang swivel chair doon na ginagamit niya pag siya ay nagsusulat at hinarang siya doon sa pintuan para hindi basta-basta makapasok ang mga pulis, no? Binigyan niya ng taning ang mga pulis na hanggang 7:30. Na 7:30 na dinggin yung kanya mga demands, ano? Pero bago pa mag 7:30, sinasabi na raw nung hostage taker kay Senator Laila, patay na raw yung kanyang dalawang kasama at siguradong papatayin din siya. Kaya humingi na siya ng pasensya kay Senator De Lima at isasama raw niya si Senator De Lima. Papatay na rin daw niya si Senator De Lima. Buti na nga lang, dahil na mabilis ang reaksyon, nung bago mag 7:30, humingi daw ng tubig itong hostage taker at yun na naging pagkakataon na makapasok ang mga pulis sa lugar, sa kwarto. At nung inaabot daw yung tubig, si Senator De Lima, blindfolded siya noon, hindi siya gumikilos, nakarinig na lang siya ng sunod-sunod na putok. At ang nalaman na lang niya, binubuhat na yung kanyang silya palabas sa kanyang kwarto at patungo sa isang safe na lugar. Opo, Attorney, so hindi nakita ni Senator Laila De Lima mismo itong namatay na nakahandusay na doon noong nilabas po siya, Attorney Tacardon? Well, apparently yes, dahil lang nakita na lang niya yung mga dugo na tumalsik sa kanya pagkakabaril nga doon sa hostage taker niya. Pero bali malapitan lang yun ng nabaril at mabuti naman at hindi gumalaw si Senator Laila De Lima at hindi siya natamaan sa mga putok na yon. Opo, so hindi rin namin sino yung nagpaputok, hindi pa namin naalam pero isa lang daw yung bumaril, 4 na sunod-sunod na putok. Opo, yung si Colonel Pespes yung sinasabi po kanina na bumaril. So talagang maswerte pa rin si Senator De Lima at lalo na sigurong sabihin na natin may trauma kapag nakita niya yung pangyari. Mabuti na lang po at hindi niya nakita nang sa gayon ay syempre mas maayos pa rin yung tulog niya po ngayong gabi, Attorney Tacardon. Well, umaasa kami maayos pero syempre hindi na maayos ng traumatized si Senator De Lima. Kaya sa mga plano isubmit talaga siya sa evaluation dahil ang rekomendasyon nga ng aming clinical psychologist is most probably nga raw is may epekto yung insidente na yung kay Senator De Lima at kailangan siya maagapan para hindi grumabe.
May dagdag ba na magse-secure sa kanya ngayong gabi doon po sa custodial center? Siyempre, delikado po yan dahil itong nangyari, baka mayroong magtangka po para mas lalong magulo yung investigasyon po, Attorney Tacardon. Sa totoo lang, nang umalis ang mga tao natin sa PNP Camp Crame kanina, ang pinag-uusapan na ay mananatili muna yata si Senator De Lima sa PNP General Hospital habang inaayos pa ang kanyang kwarto dahil siyempre walang linisin at linisin yung lugar. So in the meantime, si Senator De Lima ilalagay daw nila sa PNP General Hospital. So we're expecting for her talaga. Opo, so bukas may lumabas din kanina, Attorney Tacardon, na balita na dadalo pa rin siya dito sa pagdiniga ng kanyang mga kaso na isinampa sa kanya. Totoo ba ito? Matutuloy po ba siya bukas na dadalo dito sa kanyang yung pagdinig sa kanyang kaso dito sa Regional Trial Court po? Opo, at nakagulat nga rin kami dahil siya na mismo nagsabi na itutuloy atin siya sa pagdinig bukas. Kung saan ay nakaupo naman si Herbert Colanco bilang testigo ng prosecution. Ito ay kaugnay sa aming aplikasyon na siya ay mapayagang makakapiyansa muna hindi dinig ng kaso. Si Senator De Lima talaga ay very insistent na magtuloy-tuloy na yung mga hearing at ma-resolve ng bail at the soonest possible time. At itong insidente na to ay siguro magiging siyempre na pauloy naming ipupursige yung application for bail para mapabilis ito at mabigyan ng pagkakataon ng ating hukuman na mahusgahan ang aming aplikasyon kaya nga ay pwedeng makapagyan sa habang dinidinig at kanyang mga ato. So, bukas hindi natin hearing tuloy ang pagdinig ng testimonya ni Herbert Colanco. Okay po. So siguro bukas hingi pa rin po kami ng update, Attorney Tacardon, dito sa kanyang kalagayan dahil nandun pala siya sa ospital at siyempre bantay sarado naman po siguro siya ng mga pulis, mga sundalo para sa kanyang kaligtasan. Maraming salamat po, Attorney Philibon Fabela Tacardon, sa oras na ibinigay niyo sa Bombo Radio. Salamat sa susunod ng kakano para makapagpapanag tayo sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Po si Attorney Philibon Fabela Tacardon, siya po yung legal counsel at tagapagsalita ni dating Senator Laila De Lima. Balikan muna natin, bago tayo magtapos, balikan natin si Bombo Anali dyan sa Campo Crame. Dito naman pa rin sa side ng PNP kung ano yung nangyari. Bombo Ana, nagbabalik si Bombo An. Yes, Bombo Gerald, pakinggan muna natin yung naputol nating panayam kay DILG Secretary Benhur Abalos kanina. Na hindi naman daw she feels safe doon sa lugar niya, no? Ito nangyari ito, walang may gusto. And so sa ngalan naman ng ating mga PNP, we will review itong mga nangyayari, mga protocols na nangyayari, anong dapat i-improve, even doon sa lugar kung ano pa dapat i-improve to make sure safe po ang lahat at hindi na mangyari ito. Okay? It's still undergoing investigation. No, it's a very raw. Pasensya na kayo. Yan lang siguro ang maibibigay namin sa ngayon. Tinidor. Improvised na tinidor. No. Ang target nila ay tumakas. Gusto ko iklaro sa mga nakikinig po ngayon. Etong tatlong ito, ang target nila ay tumakas. Nagkataon lamang na inuulit ko, no? Nung binibigyan ng pagkain, tinulak yung nagbibigyan ng pagkain, bigla sinaksak. Tapos yung nanaksak, nagpunta sa dalawang selda, binuksan niya, at nakawala pa yung dalawang kasama niya. So tatlo na sila. Pero hindi nila alam, may sniper sa ibabaw na neutralize yung dalawa. At pagkatapos yung isa na hindi na neutralize, tumakbo. Imbis na kumaliwa siya palabas, kumanan siya. At doon yung isa pang compound ni Senator De Lima. Kasi marami mga blocks ng iba-ibang compound eh. So doon napunta. So ayun, at habang nandun,
na hostage, si Senator, tinalian, piniringan ng mata, umihingi na kung ano-ano, ng hammer, ng helicopter, etc. Pero mabilis mag-isip si Colonel Pespes. Nung siya hininga ng tubig, binigyan niya yung tubig na paganito. Pagbigyan niya ng tubig, ito yung kanyang kanang kamay. Binaril niya sa ulo. No? Well, bibigyan na lang namin sa inyo yung buong background nila. Mahirap magkamali. These are all on record. But again, I would like to commend the PNP, our generals, especially Colonel Pespes for very quickly sa judgment call on his part. Kasi kung tumagal to, baka kung ano pang mangyari. No? And one thing I could say right now, and I could assure you, sabi nga ng ating presidente, importante maging safe ang lahat kay Senator De Lima. Kaya nga nagpapahanap siya ng space kung saan po gusto. Bombaan? Yan nga si DILG Secretary Ben-Hur Abalos. Ayon pa kay Secretary Abalos, yung panawagan ni Senator Risa Hontiveros na palayain na si dating Senator Leila De Lima, ayon sa kalihim, ang korte na lamang ang may kapangyarihang magdesisyon sa kanilang panawagan dahil ang DILG at PNP ay caretaker lamang. Sa kabilang dako, Bombo Gerald, ito namang notorious Sulu-based Abu Sayyaf sub-leader na si Abdul Jihad Idang Susukan ang nanguna nga sa pagtakas kanina sa PNP Custodial Center. Kung maalala, itong si Idang Susukan ay dati na itong nahuli sa Holo, Sulu noong January 2009 at nakakulong na din ito doon sa piitan ng Sulu. Subalit nakatakas ito kasama ang 12 inmates. Muli siyang nahuli noong 2020 matapos mamonitor ng PNP sa Davao City ang presensya ni Susukan kasama si MNLF Chairman Nur Miswari noon. Matapos ang ilang negosasyon, Bombo Gerald, sa Davao City, inilipat na si Susukan noong 2020 dito nga sa Camp Crame. Si Susukan ay nahaharap sa patong-patong na kaso gaya ng murder, frustrated murder, kidnapping with serious illegal detention at iba pa. Ito ngang si Susukan ay napatay nga ng sniper security ng PNP Custodial Center. Habang itong si Feliciano Sulayaw naman ang nang hostage kay former Senator De Lima. Si Susukan ay naging kasabwat din ng napatay na terorista na si Zulkifli Binhir alias Marwan at naging sub-leader ni Abu Sayyaf sub-leader Hatib Hadjan Sawadjan. Bombaan? Yes. High profile pala talaga itong mga tatakas na ito. Delikado pala itong mga to, Bomboan, kung nakatakas sila, no? Tama ka, Bombo Gerald. Kaya itong si Marwan, itong si Idang Susukan ay talagang notorious talaga ito. Maraming mga kidnapping incidents sa Malaysia, sa Indonesia, kabilang itong si Idang Susukan. Kaya nga very high profile siya. Kaya nga inilipat siya dyan sa Camp Crame dahil nakakulong na siya sa Holo Jail. Pero nakatakas at namataan muli kasama itong si MNLF Chairman Nur Miswari. At noong 2020 nga, sinasabi na voluntaryo siyang sumuko. Pero sinilbihan na siya ng warrant of arrest noon nung mamonitor siya na nasa Davao siya noon para magpagamot dahil kung maalala mo, Bombo Gerald, itong si Idang Susukan ay putol yung kamay niya. Siya yung si alias Putol dati, Commander alias Putol. So, nagpunta siya sa Davao para nga magpakabit ng prosthetics, no, yung kamay. Para nga, isa ito kasi sa mga pangako sa kanya na magpagamot siya kapalit ng kanyang pagsuko sa gobyerno noong 2020 sa panahon ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pero dahil nga sa patong-pastong na kaso na kanyang kinakaharap, Bombo Gerald, walang magawa ang mga otoridad kundi isilbi yung kanyang mga warrant of arrest. So, pagkatapos mahuli siya dito sa Davao City ay inilipat na siya noong 2020 August dito sa Camp Crame, Bombo Gerald. Pero ito nga, nakapanayam natin kanina, Bomboan, at syempre nakikinig ka din kanina dito sa panig ng Senadora at yung statement niya, halos pareho naman sila doon sa sinabi sa panayam mo kanina kay Secretary Abalos. So, medyo okay na development ito, Bomboan.
Oo, tama ka, Bombo Gerald. Kaya nga patuloy nating inaantabayanan din yung mga panibagong development sa Camp Crame dahil nga si Senator De Lima ay kasalukuyang nagpapahinga dito sa PNP General Hospital sa Camp Crame. Sa loob lang naman ito ng Camp Crame din at magpapalipas siya ng gabi dito nga sa ospital at minomonitor nga siya ng mga health services ng mga doktor ng PNP Health Service sa Camp Crame, Bombo Gerald. So sa ngayon, natanong din natin kay Secretary Abalos kung possible na magkaroon ng retaliation considering itong si Idang Susukan ay napaka-high profile na local terrorist group. So sabi niya, nakahanda ang PNP at AFP sa anumang mga retaliation o mga paghihiganting atake na gagawin ng teroristang Abu Sayyaf lalo na sa probinsya ng Sulu at sa ibang bahagi ng Mindanao, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bomboan. Mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan po yung kabuuan ng ating pagbabalita ngayong araw ng linggo at ako po ang inyong naging tagapaghatid balita, si Bombo Gerald B. Uler. Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan, bumbuhara na kay iban pa. Pag-ulan nyo nabatyan ang update sa sining pag-hostage sa gina sa kay Senator Leila De Lima. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pinakamaimportante nga mga panumdum. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush para sa optimum dental health. Pabalik na mga kabiyanan sa tunang pagpakalaga diri sa panatuntunan na bumbuharana kag iban panway 5 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 8. This time ang ambanon nga may tigulo bakas ng lumipas.
Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas. No? Nagdulong sin sa oras, 13 minutos na kaligas tak nakalasot. So, good evening, Bumbadan. Request kami, sut-sut. Okay, nabasa ko na kay LC Topaz. No? Doon. Ano na kita, Drio. Bumbadan, ma-request si Arnold Aspan sang kanta nga Dalawi Daw. Salamat, Gid. No? Dalawi Daw. Kag from Daisy Gings Aspan. Good evening, Bumbadan. Ano naman ko, pamati sa programa, request ko, ako ang namunit. Okay. Nag-request si Jerry Hilogo. Good evening, Bumbadan Gratamyo namon si Papa Raimundo Inciso nga request sang bakya mo nening. Kag ang pagpanamyaw si nagalin sa kay Marlene Inciso. Good evening, Bumbadan, watching live from Hacienda Josefa Isabela. Tamyo lang kay Vivincio Juanilio Tibo Bang nga Didol Kutong, subong si Didol Kutong Tibo Diloy si Didol man si Kutong, no? Okay. Si Didol, si Kutong, si Tibo, si Diloy kag Suli. Anak panamyaw si Renato Tanyuan. Ang Aripagid, good evening, Bumbudan, watching live po lagid ko absent sa pagpamati sa program. Please greet kay Hilario Ganasias kag kay Luciano kag Marlon Grandia. Thank you kag God bless from Esther Gasindo. Okay. Sang Tiling Kawayan. May man nga pagpamati sa Orquiza family sang Payaw Binalbagan. Kag din pag Jennifer Bagatela, good evening, Bumbudan, patamyo sa pamilya Bagatela kag Jessica family, mayo lang pagpamati
kag sa gwapuhon ko nga Banabern Lito. Okay. Good evening ya bumbudan watching from Bacolod, Parico. Greet sa papa ko si Edmond Istrologo, kag lola ko Juanita Istrologo, kag pa-request Campo ni Ladjo from Keisha Bernie Solano Istrologo. Good evening bumbudan, pa shout out from Japan, patami sa family ko sa La Castellana Mialin family. Bahay nga pagpamati sa rana sa Bumbo Radio from Vicente Jan Mialin NJ. Okay, kag good evening ya bumbudan, request sang akon request sang ang probinsya nagwapa. Salamat from Barangay Dos Sinigaran, Migi Migs Buendia. Antes ang iban pang mga request, tunaw naton anay ini ang nakauna na ang ambanon mga kabiyanan nga ako ang namunit, no? Ginkanta ini ni kagin compose mga kabiyanan ni Virgilio Pirot, ang ambahanon nga ako ang namunit, no? Sa pangpang sang gugma. O galing kay daw na dula ang bunit daw dia tong bunit. Nagsikat man ini nga kanta mga kabiyanan ni Edie Peregrina, Virgilio Pirot, ang ambanon nga ako ang namunit, no? Ako ang namunit sa pangpang sang gugma, no? Pero balikan ko na kanang dugay-dugay kay daw wala pa ang ako ang namunit. Yari anay ang ambanon nga may tigulo mauli sa antike. Sa marayot nga eskwela, malawit rin nga sa marayot nagaumbra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahilaw ng gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payapas. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong ng pagpalangka, nagapabuhin kang kamingaw. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw
gitaken kay tutok kag inday. Ay kahilitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahilitlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike, maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, kang raha sa balay. Maulikid ako sa antike, maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, kay nanay kag tatay. Mauli gid ako sa antiki. Okay. Ayos ang mauli sa antiki. Isunod naton ang ako ang namunit. Good evening, bumudan watching from Barbasa, Antiki. Carlitz Yasser Fortit. Teto na to ang mauli sa antiki para gid sa mga antikinyo. Good evening, bumudan ginatamyaw ko gali ang akon lola nga si Judy Ulminasan kay sa tanan nga Ulminasan sa ginikaran nga nagapamati subong from Magi Karaig. Kag bumudan si Cesar Barita ang singer sang Sutsot magali from LC Tupas. Good evening bumudan watching from the city of Ala Batangas City. from Mr. and Mrs. Cesar and Lorna Solomon. Okay, may lang pagpamati na sa kay Mr. Cesar and Lorna Solomon na sa Batangas City. Okay. Good evening niya, Bumbo, Daniel Idol, tutong sang Libertad Market. Rodolfo Bandada. Mayong gabi, bumudan liog tamyaw sa akon, sa akon bata, sa akon bada, diya sa barangay Agboy, Kanduli, nga nagapanamyaw, Ninfa sang Laguna. Salamat, Bumbudan, from Ninfa Regulasyon. Okay. Good evening, bumbudan pa shoutout lang ko sa Logronyo family sa Bagawinis, Valle Hermoso, kag happy birthday sa manghod ko si Edmond Logronyo. Salamat gid watching from Singkang Airport. Maria Hazel Marfa. Okay, this time kami na lang amanon nga ako ang namunit. Okay, maglabi. Ara. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma, ang akon ginpaon madamo nga litra, barutugin sakyan sang subi nga rusa. Lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya.
Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang subring marusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan. Kamot ko kag lapis, amo ang tansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ako ang namunit sa pangpang sang gugma 23 minuto o kung 28 minutos ang nakaligid sa tag ng alas 8. So palikod na dayon Mike sang kwan sang ambanon nga mutya sang kasakit. Okay, may lang na pagbatas kay MJ Mato. Mayong gabi bumudan, greet ko lang si Mama Maria Fili Esperto Kimba. Okay, nabasa ko na gina from Negros. Iyang request ko rin ni Nining, tina-play ko na ito gina. Julie Suyo 123, bumbudan, wala mo siya asang kasakit, nalipatan, isunod na ito na mo siya asang kasakit. Sheila Stories, good evening, pa-shout out lang da gali kay Apad Baydal sa barangay Lacaron. Si Divina Palmis Sibugero, good evening, bumbudan patamyo kugali. Akon papa nga si Felix Sibugero sa Banwa sa Moises Padilla. Okay. Sige mutya sang kasakit, Bumbo Mike. Okay na. Sige, abi mutya sang kasakit. Tuganon sa buhat, tugaling butigon, maluid kagalising tagipusupon. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin na
ng matamis mga ginpanuan. Labas pagkaayo sa panunduman, sa hinali lamang imugin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat kisi-kisiun ko. Gisiun sunubun upod sang litrato. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Nga isa kadamgo, pananglit dampulang ini nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas. Sa tagi puso, bagay sining sulat gisi-gisiun ko. Gisiun sunugun upod sang litrato. Agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Na isa kadamgo, agod malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Nga isa kadamgo. Butya sang kasakit. 33 minutos na kaligid sa taglang alas 8. Magabalik kita pagkaligid lamang sa nga pinaka-importante nga mga panumdum. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. 39 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 8. This time, mga kaberan, ang igapamati naman natin sa inyo ang ambanon. May request galing di Bisami Mutso. Galing gino walang alang. Siguro ang Bisami Mutso. Basi i-stop kita sa Facebook. Sut-sut na lang. Yan ni Cesar Barita. Sut-sut. Inablang kanta giniguro para sa mga mahilig mag-sut-sut bla. Manugpaaway, manug-sut-sut. Kaya mo ni ang gin-compose ni Cesar Barita, isa sa mga ambanon niya. Ang ambanon nga may tig-ulo, sut-sut. Okay, sige. Pamatian nato na kung ano ini ang ang kantang sut-sut ni Cesar Barita. Kag balikan man naton ang pila naton ka mga talamyaon hingagaw kamo kay dugay-dugay mag-abot na ang taknang alas 9.
Kag hingagaw ka mo sa inyong mga greetings, sa inyong mga request. Na wala labot sang sutsut, meron pigi di 2. Number 2 bla. Kag matud nila. No, ipasunod ta lang ni no ang ining mga request. No, kami ari pagi diri. Okay, good evening nga bumbulan. Ginatamyaw si Mr. Alan Aldo, Ramon Salar, Baby Orencio kag Richard Asusina sa nga Town, Victoria City. Nga ulit sige naga-monitor kag nagapamati sa imo programa ang Bumbo Harana kag iban pa. Ang request nila amo ang matud nila now from Uloy ni Panggi. Okay, matud nila tan-aw na karon kon okay lang ang matud nila pero Uloy do gina stop man isang Facebook live ang matud nila. No? Dili lang kita guruan sa sutsot. Do hindi makita si sutsot. Samtang wala pang sutsot yari anay ang ambanon nga dalawi daw. Daw kay ginagin request ining dalawi daw. Dalawi daw ikaw kun man ang mahalo. Yung mong palaniun may pinalaybay. Luhang larawan mo sa dalang buhano. Iwata sa bukid kataw sa baybay. Tumandok sa bukid na buntag sa bayan. Dayon sa tuburan nga daw ang turawan. Tubig nagatigay sang imo kaanyang. Kag nanging salamin buglas mong larawan. Diwata sa talong bulak na ilahas sa kapalaran. Kadaw kapasimbalan alibang-bang lamang labing makas. Makagsuyok sang kayuyok sinangsipan. Satong kagatibon nga punoy himayat sa isang payat kita nagsumpanan. Dito ta pinanggas ang pili malaya, putling handumagan sang tugmang pangalan. Satong kagatibon nga punoy himayat sa isang payat kita nagsumpanan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang gugmang pangalan. Okay, dalawi daw nagadulong sin sa oras 43 minutos sa kaligad sa tagna nga alas 8 sa gabi. Okay, ang sutsot wa gid makita ang sutsot. Doon di makita si sutsot. Okay. Ang ko na lang ang matod nila do lang alang maniba si doon sang aton nga Facebook live. Ari ay ang ambanon nga para sa kay Valyanga no sang banwa sang San Enrique. Ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko. Sa'yo ay aking natatpuan.
Okay, ikaw ang ligaya ko. Apadayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. No, this time mga kabaran, ang bano naman nga ano ganito gina-request. May ara nga gin-request gina bakya mo nining. Okay? Sige. Ang bakya mo nining amo ang sunod naton nga iga pabati, no? Iga pabati sa aton nga mga maukod nga mga listeners, no? Kay ini isa sa mga request kag ina. No? Pero samtang wala pa ang bakya mo nining, kantuan naton na ang pila naton ka mga talamyawon diri sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod, no? Ari pagid sino ni si Nilda. Okay, dali lang. Aton anay nga pinduton. Dugang nga mga talamyawon kantuan naton ang aton nga YouTube channel, no? Kag dugay-dugay balikan man naton ang aton nga Facebook Live. O diri kita ni sa Facebook Live. Jeff Risha Abalde. Good evening, Bombodan. Kumusta kay Nanay Piadusa Balboa sa Bigunya, Barrio Maaw. Bago pa request Bombodan, ala-ala ay ikaw. Okay. Mark Puras, good evening, Bombodan. Patamyaw ko lang kali si DJ Maymay Puras. Happy birthday kag kay Ana Puras. Gapamati subong from DJ Mark. Salamat, Bumbo. Okay. Sige. Mayang gabi, Bumutan watching from Kamilut Barangay Estefania. Si Vergara Jeronimo. Okay. Sige. Si Maria Hazel Marpado na tamyaw ko na ni Kag-ina. Now, this time, mga kabyanan, dugangan naton ang paglingaw sa inyo, pagi sa pagdulong sang mga matahom nga mga lalantunon, no? Ang sunod naton igapabati sa inyo ang bahanon nga bakya muneneng. Bakya muneneng, lumat kupas na, ngunit may bakas pa ng luha mo sinda. Sa laray muling nagbalik pa ang ating kahapon, tigid ng ligaya. Ngunit irog ko, bakit ba isang araw di ginamit ang bakya mo, aming hirap? Sa wari ko ba? Kinumpasan ang tanda at kulay. Ngunit irog ko, bakit ba isang araw di ginamit ang bakya mo, aming hirap? Sa wari ko ba? Kinumpasan ang tanda at kulay. Ang aking pag-asa'y sa gitna pumanaw. Sa bakya mo nene, na di nasilaya. Kung inaakalang yan ay munting bagay, huwag itapon aking buhay, ang aliw ko kailanman. Pag-asa'y pumanaw, di nasilaya. Kung inaakalang yan ay munting bagay, huwag itapon aking buhay, ang aliw ko kailanman. Munting bagay, aking hirang, huwag itapon aking buhay, ang aliw ko Amo ni ang bakya mo nining ginakanta sang Mabuhay Singers. Bumbo Mike, liw ko bisang Iloilo Banwang Pinalangga.
Sunod na ito ng pabati ang Iloilo Banwang Pinalangga. Kag antis ang Iloilo Banwang Pinalangga, yari na ang banon nga may tigulo, Inday ng Buhay Ko. Okay, daw hindi mag-play ang Inday ng Buhay Ko. Mabuhay singer gyapon na nagkanta sini. Okay, sige daw alang-alang ang Inday ng Buhay Ko. Ari ay para nga madula ang katuyo o kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masudunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran, ug mupatulong sa pagsalop sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaplay, sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapto, kakianod-anod sa pulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masupunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran, ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanod-anod sa pulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianod-anod sa pulog ning mga luha, way kinutuban, way hunong ang iyang gitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Arada nga ito ni Iloilo Banwang Pinalangga. Okay, sige abi. Next song is Iloilo Banwang Pinalangga. Dalina sa doon na luyang ko, pagapuyan, diyak man ubulawan, hindi matutunan. Madamo nga tinuig na siya ang naligaran, daw ito na kung ino mag
panahon. Ikaw ang abot at na may upot mga likod. Hindi kagit malimtan kung ikaw ang makitaan. Puno kasang madamong nga handumanan. Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Oh, Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Halin ba sa una kang tutom sa karon? Madamo nga tinuig na ang ginsugpong-sugpong. Kalimong sang balatyagon, luya kong nga maangkon. Ay kan sa mga palad mo, imo ako bulngon. Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako madumduman? Oh, Iloilo banwang pinalangga, sa diin mo ako pagadalon. Doon sang mga dako, dughan ko ang nabihag mo. San mo ako mabatian? Oh, san mo ako mabaligtan? Oh, Iloilo banwa ko, nahabot Okay. Ang katapusan naton nga gindulot sa inyo nga ambanon, ang Iloilo banwang pinalangga kay ginkulabos na kita banwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Danay kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara ang among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigid tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon,
ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Agka sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We